certified, world-class quality. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This song is brought to you by Clara Olay Carbonara. Clara Olay Carbonara naman! Ang nga bayan ginudulong sa kaalwan sang Life Extension Vitamin D3. Ang rekomendado sa mga medical doctors nga vitamin hormone for longer life. Aksyon Radyo News Flash. Action Radio Philippine Standard Time, last Jan, 38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Be pH Care Guava protected every day. We got you, girl. Doktor Pinoy. Doktor Pinoy. Health Watch. Anemia. Ano bala ang anemia? Ang anemia isa ini ka kondisyon kung sa diin ikaw wala sang enough healthy red blood cells nga naga-carry sang adequate oxygen pakadto sa imo nga mga body's tissues. Kung ikaw may anemia, ikaw makabatyag sang tuman nga kakapoy kag palang luya. Gani kung ikaw nagasuspetsa nga may ara ka na sang anemia, magpakonsulta na sa doktor. Bangod ini nga warning sign, magatuga sang seryoso nga balatian. Ano bala ang mga semptomas sang anemia? Ang mga signs nga ini kag mga semptoma amo ang fatigue, weakness, yellowish sang imo nga panit, irregular heartbeats, pagkakabus sang pagginhawa, paglingin sang ulo, chest pain, pagpalamugnaw sang kamot kag tiil, kag palanakit sang ulo. Ang anemia nagatuhaw kung ikaw may kakulangan sang iron kag vitamin B12. Ano gid bala ang ginahalinan sang anemia? Ikaw makaangkon sinikon ang imo nga lawas, wala sang enough red blood cells. Internal bleeding, dala na diri ang imo nga lawas nagaguba sang imo nga red blood cells. Sa pagprodusar sang hemoglobin kag red blood cells, kinahanglan ang imo nga lawas may ara sang iron, vitamin B12, folate kag pila pagid ka mga nutrients halin sa imo nga ginakaon. Kung nga gina-anemia ang tawo, bangod ini sang kakulangan sa mga certain vitamins sa imo nga ginakaon. Dala na diri ang iron, vitamin B12 kag folate. Kung sa diin nagapataas ini sang risgo nga ikaw makaagom sang anemia. Gani sa aton nga mga kauturan nga nagasuffer sang anemia, kinahanglan subong palangadaan kung ikaw may history sini, magpangaman ka na. Kinahanglan mo ang iron, vitamin B12 nga amo ang makabulig tapna sang anemia. Dala na diri ang oxygen nga yara sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Nagapapag-on sang bone marrow nga makaprodusar sang red blood cells kag ginapabakod ang collagen structure sang aton parit kag gina-deactivate ang mga free radicals nga amuman ang nagaguba sang aton nga lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule may ara antioxidant properties nga nagapagwa sa mga makahalalit nga mga chemicals kag toxins. Gani hindi na paghulata nga maglala ang imo balatian. Magtumar Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ginpamatud-an na sadto pa. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Ang sakit sa ulo, hila na, sakit sang lawas, kagbugha, pahinayon ka. Bayain na ang daan nga naandan. Magbag-o na. Fast forward na sa kasulhay. Mag-Rexidol Forte. Baskog ang banat sa apat. Sa sulod sang 12 minutos lang. Ganing dasig balik halin sa masakit. Dasig balik ang kadasig mo. Rexidol Forte. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol and caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nak, nga pirme may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer law. Kami inventor, nagasaka panaog ang akong blood pressure. Gen tilawad ko ang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule and Tea. Maayo na ang akong pamatsyag. Salamat, Gen. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue,
pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Paskaw, di bala? Amo na ang Decolgen. Barado nga ilong kagsakit sang ulo. Mag Decolgen Forte. Itanong mo sa doktor. Unilab yan. Phenylpropanolamine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Decolgen tablet. Power over clogged nose and headache. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon sa kasugpon sa ngato nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love. Anong nangod si ni Yaman? Ara, nabukad ko ng... naukas ko na galing higot sa plastik. Bukarong kong unod sa plastik. Ano ni siya man? Kalangsa? Habibebe, hiwagwag kong unod sini sa dupa. Ara, nawagwag ko na. Ay, hala! Sweatshirt man ni... Sweatshirt man ni kag short? Kay Arman man ni sweatshirt kag short? Hindi, ano ni siya man? Kadamo sa nagamala nga dugo. Dugo giniyaya ho. Amo giniyaya tsuras ang dugo nga nagmala sa bayo. O Diyos ko, anong ginimo ni Arman? Nga may dugo ang sweatshirt niya kag short. Nag-ano siya? Kag sa di niya ni nakuha. O Diyos ko, ay, kalahin sa nagasulod sa pinsar ko Ay, Diyos ko, hindi man ay. Si Edna, bo Diyos ko, nga ba lang nagupod-upod siya kay Arman ni Yaman? Ay, ambot. Eh, ito kalahin sa pamitsaron ko. Kalahin ka yaya. Dali. Arman, hindi ko pagbuto na. Kasakit sa bukton ko. Diri kita. Hinayang tingog mo, ha? Arman! Mamatay. Hindi ako gusto nga kung ano-anong ginapanugid mo sa ilan ni Nanay Lilihan. Maano ka? Papauli sa inyo? Arman, nga ginaamo mo ako sini. Nga nagbinutig ka sa ako. Tungod kung hindi ako magbinutig sa imo, hindi ka mag-upod sa akon. Kinsinti ka? Tani, nagprangka ka na lang sa akon nga. Nga hindi ka pagalihanda nga ipakilala ko sa iloy mo kag utod. Tani, nagulat kita sa gusto nga tiyon. Makahulat man ako, Ikaw makahulat, pero ako hindi na. Basta sundan lang ang gusto kong matabo. Kung ano ang ginasugid ko sa ila, suportahan lang ako. Ha? Nahangpan mo ako? Ha? Gusto ko magpauli, Arman. Hindi. Hindi ka pwede magpauli. Arman. Nakabati kasi naman ko. Hindi ka pwede magpauli. Diri ka sa tupad ko. Tubtub sa no. Diyos ko. Arman, nga ginaamo mo ako sini. Hindi pa kita kasal. Kag bahala na kung may natabo na sa aton. Basta mapauli ako sa bayasong. Tilaw nga mapauli, Edna. Agud makilala mo gid kung sino ako. Arman. Parangga ko ikaw, Edna. Pero sa tiun nga supakon mo ako.
Malain ako kung mati. Gani ikaw, mapakabuot ka, ha? Sunda lang ang gusto ko matabo. Agud wala kita nga duha sa problema. Di? Ba, ginikaw mong bibig mo, ha? Hindi ka sa inay? Gusto mo sini? Tuloy! Hindi ka na makabalibad. Oh. Ano bang nasagan mo, Ilbing? Ikaw eh. Di pa hindi ka pa? Kundi nag-isi ang panty mo. Sapat ka. Nga ginaamo mo ako sini. Nga daw hindi ka na si Arman yung kilala ko. Nagdrama ka naman. Abi hustong na nga Ilbina. Ilis na. Kaya ba si masudlan pa kita dili karon ni Nanay Liling mo siya ng itsura mo. Ilis na. Ay ho. Ginahambalan na ilis na. Oo. Mailis na ako. Musta na, Arman? Arino nga. Mapasaway anay ko di sinyo. Ay, sinsya ka na ha. Wala ko makapauli kagabi eh. May okasyon na sa balay dako eh. Ha? Oo, sa mga Pedrusa, bla. Okay lang na nga. Kita ay matagi hapon. Ate, kamusta ng obra mo? Bati ko o nagsulod ka sa army? Nagaling ko nung. Laing ginabi sitwasyon eh. Ay, kali. Damo sa mga upod ko nga nadura sa kalendaryo. Kariit bisag assignan sa ako ni. Pauntat ko ni mamang. Ay, mo bala? Ati kanugon eh. Ati, kamusta sila ni Chitilde, kag Miguel? Ato sila sa Donsol. Wala sila kabalo nga ari ko di sa Masbati. Ano? Oo, no. Dili kami anay yung mga tinira sa asawa ko. Ati, oo ah. Ay, ang asawa mo galit, isa din siya. Abi, pagkilala mo ko sa asawa mo. Mayo ka pa imo yan kami asawa. Ako yas, tasubong ya. Wala pa ko masabat sang gindiskartihan ko. Wala ba sa pamilya tang pigaw magdiskarte nung basta lipat ka. Tuod no. Basi ako lang yang pigaw magdiskarte. Sa di nagaling sawa mo? Dali lang kay kantuan ko sa kwarto na mo nung Dali lang ha. Gusto sa pagkaisa kong sinungagod na makilala ka. Kayo ang ihambal mo, ha? Arman. Hindi ka gimagambal sa makabalain sa akon, ha? Oo. Sundon ko ang gusto mo, Arman. Mayo. Inang gusto ko sa imo ga. Masunod sa tanan ko nga gusto. Agun nga wala sa mo. Matag na. Haid na. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamo gid nga salamat.
Maayong adlaw liwat sa aton mga pinalangga ka mga tagpalamati kag ining programa ginadulong sa aton sa Life Extension Vitamin D3 for longer life kag subong pud naman sa gihapon si Mr. Jonathan Granada para mag-eksplikar sang kinalain sang Life Extension Vitamin D3 against all food supplement nga ara subong sa market. Mayong adlaw liwat sa aton mga pinalangga nga tagpalamati nga nagasubaybay gid sang aton nga programa nahanungod sang aton nga advokasya sa Life Extension Vitamin D3. So ang pamangkot, ano gid bala ang kinalain sang Life Extension Vitamin D3 mga abyan versus so many supplements or health products nga ara subong sa market? Una bes mga abyan, lantawon ta, inang food supplement bala nga ginagamit naton is recommended by medical doctors? Kung yes ang sabat, we recommend also that food supplement. Pero kung no mga abyan, doubtful ina siya. Kaya nga hindi pag i-recommend sa medical doctors kung makapaayo or makahatag sa aton sa benepisyo sa aton nga ikaayong lawas. Ikaduha mga abyan, inang supplement bala nga ginagamit ta, may mga backup bala nga pagtuon medically kag scientifically validated. Ang sabat mga abyan, kung Life Extension Vitamin D3 ang aton nga paghahamalan, yes, big yes gid yan mga abyan. Kay this is the only vitamin hormone mga abyan nga may ara 38,500 ka times nga gin-mention sa mga medical journals kag medical papers around the world. Kag may ara ini siya nga 200 ka epidemiological studies. Maghabal kita epidemiological studies mga abyan. May ara gid siya nga proof nga may ara nga therapeutic effect sa lawas ng tao. Kag makit-an naton ini sa 2,500 ka laboratory studies nga naga-confirm sang iya nga wide-ranging health benefits versus cancer, heart disease, diabetes, kag madamo pagid nga mga balatian, kag almost 105 diseases. Subong sir, kabalo ko no, kag kadaman man sa aton nga do natak-an na kita mamati sang mga nasari-sari nga mga food supplement nga naga-ulhot-ulhot lang sa radyo, sa TV, sa kundi man nga pahayagan. Ano ang claim sang Life Extension Vitamin D3 nga hindi mo makit-an sa iban? Okay, so once again mga abyan, may ara kita nga gamiton diri nga mga phrase from medical doctors. Number one, William Grant. Isa ini siya mga abyan ka NASA atmospheric physicist. Ang hambal niya diri mga abyan nga ang tanan-tanan nga balatian sa sulod sang lawas ta may connection gid ang vitamin D3. Kag according naman diri kay Dr. Joel Foreman, Doctor of Medicine sa Creighton University School of Medicine, nga ang pag-supplement naton or paggamit sang Life Extension Vitamin D3 mga abyan, ang may ara nga astonishing 77% nga pagnubo sang risgo nga kita makaagom sang breast cancer, colon cancer, prostate cancer, kag iban pagid nga sahi sang cancer. Kag according naman kay Dr. Cedric Garland, amo ini siyang president sang Moores Cancer Institute sa University of San Diego, California, ngang hambal niya ang Life Extension Vitamin D3 is the single most effective medicine against cancer, far outpacing the benefits of any cancer drug known to modern science. So given these phrases nga ginbuy-an gid sa mga medical doctors, wala sang rason Sir Brad nga hindi kita magamit sang Life Extension Vitamin D3. Considering nga damo na sang kaso sang pagkamatay sang mga Filipino due to cancer, due to heart disease, due to diabetes, ano ba lang piliyon ta? Ining mga products ba lang nga wala man ganit sa mga scientific validation? Dapat ang may scientific validation. When it comes sa product nga may scientific validation, I can only recommend one product that stands the test of time. Life Extension Vitamin D3. Sir, so you're saying ang Life Extension Vitamin D3 amo ni siya ang most studied vitamin D3 or vitamin hormone sa bugos nga kalibutan? Definitely makahambal kita sina Sir Brad. It's because nga based sa surveys ng PubMed.gov, ang vitamin D3 is the most popular vitamin hormone from 2013 to 2014 kag subong guro until 2015. Kay kadamo sa mga medical publication nga naga-mentionar gid sang vitamin D. Kag madamo na gid subong sa mga medical doctors ang naghatag sang tsimpo nga tun-an pagid further ining vitamin D3 kun nga nga ginalink ini siya sa pagtaas sang kaso sang cancer, pagtaas ang kaso sang pagkamatay sa heart disease, pagtaas ang kaso sang pagkamatay sa diabetes kung kulang kita sang vitamin D sa aton nga dugo. Rason kun nga ang gindala tagi diri ang Life Extension Vitamin D3 sa Pilipinas, kay nabalaan naton nga almost 90% of Filipino people are deficient of vitamin D. Ang solusyon, gamit lang kita mga abyan sang Life Extension Vitamin D3 once a day. Even ang bata nga 1 year old, ang mga tawo nga may ara ginagamit nga maintenance medication para sa ilang hypertension kag diabetes, kag ining mga nagabusong kag nagapatiti are all qualified to take Life Extension Vitamin D3. Gani wala sang rason Sir Brad nga maghipos ako, dapat ihambal ta, i-broadcast ta, kag ipabaluta sa kauturan ta ining miracle health benefits nga madala sang Life Extension Vitamin D3. Gani aton ini nga ginapadayon ng aton kampanya kag advokasya nga dapat ang tanan magamit sang Life Extension Vitamin D3 para nga maibsan ta ang pagkamatay sa mga madamo nga balatian nga wala gihapon na tagaan solusyon subong sang aton medical community. For longer life, once again, tandaan nyo mga abyan, Life Extension Vitamin D3.
Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya planakit ang akong lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakal sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Nak, nga pirmi may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abinilaya bag-o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nag-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer look. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa labada, habon. Sa paghugasang pinggan, habon. Sa paligo, habon. Pero sa feminine area, mayo ba ang habon? Basi hindi tama, di bala? PH Care Naturals Guava. May ara real guava leaf extract Nga magkuwasang bakterya nga gadalas ang odor, itch and irritation down there. PH Care Guava. Gentle protection kada adlaw sa presyo nga barato pa sa 2 ka pisos. Sulit! We got you, girl. PH Care Naturals Guava. Be PH Care Guava protected every day. We got you, girl. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung constipated ang isa ka tawo, nagapatimaan lamang nga hindi normal ang pagpamuhin sini. Inabangod kulang gid sa tubig. Kag fiber ang lawas mo. Constipation man anangin problema sadto ni April Rose Guaren, 22 years old, sang Glendale Home Subdivision, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule, tatugid ka bises matag adlaw. Ginpasalamatan gid ang maayo nga resulta. Constipated ako. Di na regular ang akong pagpamuhin. 4 ka beses lang ako sa isa ka semana magpamuhin. Gaalay pati likod ko kag nagasakit ang akon nga tiyan. Pero may nagabutod kag isa masakit ang akon nga ulo. Dako gid ang nahatag sa akon sang Shane Hair Plus Capsule sa akon lawas. Nagbalik sa normal ang pagpamuhin ko. Ang palanakit sa likod kag hawa ko daw ginpahid lang. Ang Shane Hair Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Ang Gems 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma, tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay, at spirulina na mayaman sa protina. Mag-Gems 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. I miss the days when you were here beside me, Mama. Those happy days when you were here to guide me, safe in the flow of your love, sent from the heavens above. No one can ever replace the warmth of your tender embrace. Diyos ko, ano ba lang imungon ko si Nia Yaman? Manugid bala ko sa ilan ni Jay Norma sa nakita ko. Pero base ko masuspitsuhan nila iya si Arman.
Nga mong nagsulod sa ila ni Day Agata kag napatay ni. Naglain pa. Pero kung ako lang yung pamangkuton, si Arman gidya dugdagi ko sa sweatshirt niya kag short nga may dugo. Way man siya sampilas. O, di niya bikuhaon niya yung dugo sa sweatshirt niya kag short. Kisang gabi nga ato, sa natabo si Day Agata, nabatyagan ko gidya nga minanaog gidya sa balay. Kag suno kay Edna, naglain ko nung tiyan ni Arman. Balibad lang to yung gurong nga naglain ng tiyan niya, yaya. Kay si Arman, siya lang nagustuhan ni Bruhilda. Kag mahimo nga nakasulod ni sa balay ni Agata. Ay, ambot kahit ko sa pinsar ko. Pero, insakto gaya yung panagupnop ko, yaya. Kag ang kwarta nga ginatag ni Arman sa akon, basi, Diyos ko, basi kung kwarta to ni Day Agata. May labot din siguro si Arman sa natabo kay Bruhilda mo. Kag si Kasaid na, baw Diyos ko. Nga pala nga nagpupunta siya sa lalaki nga atuman. Mabutang sa katalagman ng kabuhis ni Kasaid na sa lalaki nga ato. Kapasanto santito lang gali si Arman. Gali kami ginatago sa nga sikrito. Sus, nag-upod ka pa diri sa akong sa merkado. Hinay-hinay lang kay basi. Makadanlog ka. Kadanlog daan di sa isdaan. Ay, kada mo galis ang isda diri chay, no? Ay, oo. Kag mga dalagko diri ang isda. Mga labas pa. Kag laka ka di makakita sa magagmay nga isda. Mandalag ko ang mga fishing boat diri. Kadalag ko kayo sang isda, chay. Kag ang mga lukos, kadalag ko man. Ay, oo. Kadamo sa nagakumpra dire nga ginapadala sa Manila. Maan kadamo sa mga kasakayan dagat nga nagapangisda dire nga nagadungka. Bagsakan ina diri iya sang isda. Kanami gali diri inegosyo, chay, no? Ay, oo. Kanami gid matuod, Edna. Ay, kung kahibalo ka lang magluto-luto dire, ay sus, ubos, gidayon ang linuto mo. Man, kaagahon pa lang iya. Damo na kaayo tao dire sa merkado nga. Wan, nagakaon. Mga mangingisda, kag mga nagakumpra sang isda. Nan. Amo bala, chay? Oo, may nagaluto man dire, pero ginakulang. Kag tapos, daw hindi magid manamit, Ay, gali ka, chay. Nga, wala ka magluto-luto diri, chay. Ako yan, hindi ko yan maayo magluto. Pambalay lang siguro kahibalo ko. Pero pangkarinderya, hindi ko yan kahibalo. Amo bala. Ay, dali ka. Dito kita mabakal sa suki usang isda. Nakaabot na siguro sila. Oo, chay. Buligan mo kubra sa kwarto na mo, nong? Uwa! Mabakal ta materialis, eh. Wala ko galing katultol sa bakla, no? Upnanta ka. Anay ka gan? Basi wala ka na kwarta? Ay, wala problema sa kwarta, no nga. May sinuptan ko, di. Awa. Gan, preparahan mo gali ang mong pag-ilop ninyo, Nidna. Do, amugid, nong. Galing problema lang sini kung kabalo si mamang. Piho nga malburuto gid ato sa kakig. Pinsintiyon mo lang, eh. Alang-alang man nga maisol kapag iti ara na. Natabo na kamunid na. Ay, kaluluoy makabayaan mo. Palangga ko na si Edna nung amo gani nga gintaban ko na. Kaya ba si Iban pa bala makadali, haw? Kaluluoy lang ko, eh. Ati, tapos panyaga, mamakalta materialis. Ayos to nga. Ma-shot-shot dahin karon. Nagpabakal ko to kay naililis ang sulugbahon kag salabawang isda. Bao? Hidlaw na ko magkaos ang dalag ko kag labas ang isda nung, eh. Ati, okay, Total, wala man ko obra. Ayos,
tubo-tubo lang siguro ka muna, Edna. Gani man, kas. Gwapa asawa mo, kas, no? Ako pa yakas. Amuling ka tisoy sa akon. Mapili ko law ay. Hindi, no? Ay, di kas nakasal ka mo ni Edna, ha? Daso na lang ng kasal kas, Masupot-supot pa kami. Okay man, kas. Ay, namo man gani, da nga wala makasal. Gapdanay man. Insakto ka, Gid. May ginakasal gani nga nagabulagay man. Hindi bala? Amugid, kas. Uy. Oh, ala, kas. Sila ni Edna kag nanay na nag-abuto. Eh, kas, dali yung gid, ha? Sugataon ko sila. Ay, kadamo sa pinamakalila. Sige. Bay, kinalingaw sa Edna. Naibalan ko nga nahadlok siya sa akon. Pero hindi ako magsalig. Basi magkibutan ako. Wala na si Tri. Nagpauli na siya sa bayaso. Pero hindi mo ako maisahan, Edna. Hindi ka maghalin din sa masbate. Kay balo na ako sa imo kung kusay mo. Kay balo na ako. Maayo kayo ay siyang obra si Agustin. Makabulig siya kay Arman sa pagpamanday siyang divider siyang kwarto ninyo. Oo, matuod siya, Lily. Ay, Edna, kaina ko pa bala na talupangdan. Gagi napilit mo lang ang pagyuhom. Ay, may problema ka bala, Inday? Chay, nahadlok ako manugid sa imo. Ha? Nahadlok ka manugid sa akon? Ay, naaman, Edna. May dapat bala ako nga mahibalan sa imo? Chay, maluoy ka sa akon. Buligi ako nga makapauli sa amon. Edna? Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Agdala na dumaraw. Sis ko na, sir, kikinahanglan di ko na operahan ay nagkadako sa liog na. Upos na gid nga nag-upos nga, wala na gid sa subo. Dapat salamat gid ako sa Life Extension Vitamin D3 kay nag-ayo ang akong nga bata. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga besh? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Kagtugtub 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines! Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Kayod. Pagod! Napagod na ba sa buong araw na kayod? Mag Bear Brand Sterilize na. May Sterilized Tibay. Tulong pampawi ng pagod. Para bukas, handa uli sa Kayod. Gusto kong magandang buhay para sa mahal kong pamilya. Bear Brand Sterilized, ang #1 sterilized milk. Kayod! Together with a balanced diet, Sterilized Tibay refers to the nutrients vitamin A, B1, B2, B6, calcium, and zinc found in Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat ya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni.
Dali lang gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kagilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live. Let me live. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:15. Oras ginadulong sa inyo sang Right Med. Para sa vitamins at ibang gamot for kids, always ask, may Right Med ba nito? Right Med for Kids. Oras ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy Dishwashing, nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Johnny Tango Rides Again, Season 4. Si Juan kag si Johnny, ang aton bida. Jordiani. Tay, natinga lagi ko bala sa mga tao. Ano? Nga man, tay? Nga ang siling nila kung mag-side view ko o daw si Rizal ko nung itsura ko. Pero kung mag-front view naman ko, daw si Bonifacio naman ko nung itsura ko to. Na anong buot silingan sina to Johnny man? Isa lang buot silingon sinatay. Ano to Johnny? Nawong pila katay. Ay, di pormay. Johnny Tango Rides Again, Season 4. Drama sa radyo nga labing nga ginpatahom para sa inyo kalingawan. Ginpasadya kag hindi lang makalingaw, kundi makahatag sang leksyon kag pagtalamdan sa aton matag-adlaw nga pagpangabuhi. Gani obdi kami sa paglingaw sa inyo sa pagpamati sa ika-4 nga bahin sa pagpasimpalag sa atong bida. Johnny Tango Rides Again, Season 4. Dulot sa inyo sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alden Richards for Neozip. Sipon itigil, itigil, itigil yan. Virus with less action from Neozip, tulong panlaban. Sipon itigil, virus defense action, mag-Neozip na. Neozip helps protect your respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neozip is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozip. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neozip.
talyong proteksyon sa hawa, kumpletong ginhawa. Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Ang sakit sa ulo, hila na. Sakit sang lawas. Kagbugha, pahinayon ka. Bayain na ang daan nga naandan. Magbago na. Fast forward na sa kasulhay. Mag-Rexidol Forte. Paskog ang banat sa apat sa sulod sang 12 minutos lang. Ganit dasig balik halin sa masakit. Dasig balik ang kadasig mo. Rexidol Forte. Trusted quality healthcare. Unilabian. Paracetamol and caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangosteen ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santong Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangosteen ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum every day. Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Paskaw, di bala? Amo na ang Decolgen. Parado nga ilong kagsakit sang ulo. Mag-Decolgen Forte. Tanong mo sa doktor. Unilabian. Phenylpropanolamine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Decolgen tablet. Power over clogged nose and headache. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Karon sa kasugpon sa atong sugilan ng nagnatiguluhan, Johnny Tango Writes Again, Season 4. Well, lived a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ring in a bell. Go, go! Kuan nak, may mga... Tanggal ka to sa computer mo. Ba? Gindelete all ko to. Ay, di po kaya. Ha? Ay, gali. Ay, why ko bala kabalo si anak? Wala pa, abi. Dito. Lugay na tayo. Mabutig pa. Di po kaya. Why na to? Ginpang delete ko na to tanan. Gin-downloadan ko to sa mga games, Ay, gali. Ati, very good eh. Ay, gali. Ari na, imna na ning Dr. Alfred's Mangustin Choco mo na ko. Agod nga magbaskog ang lawas mo. Magbaskog pagid ang immune system mo. Ay, salamat, tay. Bot lang. The best kid niya nga energy drink ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco. Mangalanan pa sa essential nutrients, vitamins, minerals, kag santons nga gapabakod sang immune system ta. Agod malikaw ta sa anuman nga balatian. Ay, abaw! Ka-bright kid siyang bata ko, Wow! Nakasunod kagid sa kaalam ko na.
Ay, ako pa ya. Patang Dr. Alfred's Mangosteen Choco niya, tay, no? Hi, man. Sa Dr. Alfred's Mangosteen Choco, may mangosteen ka na? May ano pag gani, tay? May chuko ka pa? Nakatig-ab gid man ako sa kabusog. Inaabik gid man gali ang karni sang kureng. Okay lang. Bisan paano, nakakaon na ako sang karne. Oh, pero lain gidya ang karni sang tao. Mas manamit gidya ang sabor sang fresh ka nga karne sang tao. Kag nagahatag pa ini sa akon, sang dugang ako sugag kapagsik. Karne gidya sang tao ang ginapangita sang kinhawa ko. Pero nga daw hindi gid ako makabiktima sang tao man. Daw ka di malas gidya sa akon nga klase sang aswang. Ay, ambot! Kataraka! Kung mag-amo man lang sinipermi, nga daw hindi ako makakaon sang karne sang tao. Daw ma-resign na lang ako sa pagkaaswang. Kadamo na gid sang kapahamakan nga nadangtan ko. Una, baboy nga takal ang nagkasta sa akon. Ikaduha, palahubog naman ang nagbuljak sa akon. Ay, ambot. Kailinit. Daw hindi ko gid matik. Naginbira ako. Kababo. You better come home, Speedy Gonzales, away from Tannery Road. Stop all of your drinking. Ay. Ote, kumusta mga pumuluyo naton Johnny, Mando? May naapektuhan bala sang bagyo, Umpong? Dire sa aton sa poblasyon, do wala may maapektuhan sa bagyo, Kap. Pero dito kuno sa puro Katunggan, no, may pila ka mga pamalay itong naging guba sa mabaskog nga hangin. Tugas ang bagyong Umpong. Kantuan pa gani namon to karon tapos panyagay. Amo bala. Sige, maupod ako. Mabisita makita dito sa mga pumuluyo sa puro Katunggan. Agod nga ma-estimate naton ang nadamage dito sa bagyo Umpong. Migapet? Kapitana? May mga goods pa kita dira, no? Madala kita karon sang ayuda para sa mga nahalitan sang bagyo dito sa baybayon sa puro Katunggan. May-ari pa man, Kapitana. Madamo pa kita dari sa mga goods, mga bisti, mga canned foods, noodles, vitamins para sa kabataan, kag madamo pa. Ay, ti maayo. Sige, Johnny. Tapos panyaga, siguro mga 1:30, mapakatunggan kita. Kinahanglan gid sa mga pumuluyo dito ang bulig sang barangay. Ate o, Kap. Kumusta kali ang parte sa Aswang? Aswang? Duway na, Kap. Pila na kaadlaw ang runda namon. Pero way ginamon masugatang aswang. Bas hindi man iya tuod nga sugilanon. Kabalo naman tangadaan niya nga kung si Chay Nining iya magambal. Kag siya magpalaptas ng sugilanon, laban-laban gid nga way na isang kabaturan. Sige lang. Matuod man inao kon indi ang ginsugid ni Nining sa aton parte sa aswang.
Mas maayo gid iya nga nagahalong kita. Mabudlay na eh. Sa bagay, Tod. Ari na. Tugnaw. Sambal gid naman sila. Oo, kanami tani sang mainit ba? Para mainit-initan man ang sulok-sulok. Oo na. Tugnaw. Abot ko na ina Mando Ay, migapet. Palihog, timplahi gani si Mando kag Jani sang Dr. Alfred's Pure Mangostinti. Amo na iya. Wow. Ako na lang manang pita. Ako na lang matimpla sa Dr. Alfred's Pure Mangostinti. Uya man ta. Ay, ambot sa imo, Mando, O sige, ikaw na to timplas ang paborito ninyo nga Dr. Alfred's Pure Mangostinti. Salamat. Salamat, gid. The best gid niya magtap na sa anuman nga balatian ng Dr. Alfred's Pure Mangostinti. Panbastante niya sa santon nga nagapabakod sa aton immune system. Agud nga malikaw kita sa anuman nga balatian. Gani kamo da, mag Dr. Alfred's Pure Mangostinti na kamo. Be fit bala, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Pure Mangostinti every day. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libre nga medical check-up, upo ng mga medical doctors, magkad lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga why pag ani maubos, do hindi na mabula? Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa siya ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap, galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pero di kami yan, Riba. Ako may problema sa akong korason. Nakabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangostin capsule. Nabatyagan ko nga do may alibyo gid ang akong nga ginainom. Madamo gid nga salamat sa inyo. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bulong sa hilanat sang bata, hindi tsakto ang barato lang. Amo ang amon? Sulit magpaayo, napamantod ang kagiyang 225 SRP lang. United Home Kidilets. Halin sa? United Home. Unilabian. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets. Sa hilanat sang bata, mag-United Home Kidilets. Napapatuday ang bisa, kag hiyang. Amo na, sulit magpaayo. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centum Plus Herbal Soap. Ang Southern Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Southern Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Element nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ringing a bell. Go, go! Na ano kami gutaso daw nagakulit ka. May nabatyan ka?
Sakit ulo ko, Migo Kaloy. Matsyag ko daw hinanaton ako. Nan! Una, kay bisan malahay ng tsimpo, masulay kagin sa ulan para makainom ka lang tuba. Basikon. Ginhalitan ako sa aswang. Saka na. Kasakit sa ulo ko. Ute, ano pang nahulat mo? Ibni dayo na sang may tisi ang alkaline nga vitamin C. Kay basi trangkaso na hindi gani sipon nga hindi makaagwasa. Kani, basikon, pwede ko kayo sa imo, Miko. Basikon sipon blani nga hindi makaagwasa. Lugo bisop-sop. Joke lang. Agoy, kasakit. Ay, maipatuod, tumaran ko inisang may tisi. Ang alkaline nga vitamin C. Ay, mabakal ko karon sang may tisi sa butika sa bangka. Dapat lang. Kasakit gid. Hindi na pagpabuyan-buyanin na. Basi bala kung mahulog na sa trangkaso. Kasakit. Duga kurit, sakit. Bulo ka, migo taso. Migo, yung kubilantaw sa ulo ko. Be. Pasi naglitik. Kasakit. Sakit, ha? Ano sa balay nyo? Sa balayaway, kabiya sina nagakawada niya sang may tisi, ang alkaline nga vitamin C. Ha? Oo. Kaya ti masaligan mo ginya kung ara ka sa ital-ital nga sitwasyon. Wala. Sus, kadali sa pagginawa mo, migo taso. Nga naman. Ano na? Kakuan, Migo Kaloy. Daw hindi gid bala madula sa pinsar kong aswang nga nabuljakan ko. Halandumon. Ara ka naman. Oo daw. Abi mo, migo taso. Bisan kapila mo pa na sulit-suliton sugid sa akon. Hindi man gyapon ako magpati nga ginbira mo ang aswang. Ay, bahala ka kung di ka magpati sa kinasugid kasi mo. Basta ako yan, nagasugid ako sa matuod. Katilaw na ko yung aswang. Sang una, buang pa lang ang natilawan ko. Pero subong, aswang lagi niya. Nag-level up, naging kuya. Asus! Ang mga waay pulo sa mong imuya. Ang mga hindi gidya mapatihan, amo ang imo. Aswang, paiton mo, awayon mo. Olama! Mukha nga yan si Gambal na. Ari. Agud nga daw may pulos ka man bala diri sa barangay naton. Nano? Buli ka karon sa ilan ni Kapitan. Ha? Oo, buli ka karon sa ilan ni Kapitan. Bakad to sila sa puro katunggan. Mabisita to sila sa mga pumuluyo nga naapektuhan sang bagyong umpong. Ay, gali ka. Oo. Ate, sige. Sugot ako sila. Mabuli ko para sa mga pumuluyo. Mayo na nga subong pala nga daan. Makawang gawa na ako iya. Kasi maabot ka barangay eleksyon. Mapapili man ako bilang barangay kagawad sa katong barangay, Migo Kaloy. Sure! Ano? Oo. Ikaw? Mapapili ka bilang barangay kagawad sa maabot nga barangay eleksyon? Oo, Migo Kaloy. Sulit-sulit. Daw bungol mo. Butuhon mo ka, ha, Migo Kaloy, ha? Ano kayo mo? Kadrugay pagani sina. Ay, sa 2020 patuyaguro ang barangay eleksyon. Pwerte ka man mag-isip ba? Advance ka man gali mag-isip, migo tasa. Okay na ang tanan, Johnny? O, Kap, ayos na. Nakarga na sa barangay patrol ang tanan ng mga dalalo naton dito sa puro katunggan. Sige Maayo. Sige, saka na ka mo sa salakyan. Kaya malakat na kita. Ay, madali lang!
Hulat aday! Ba? Uy, Upod ko! si Taso man na, oh. Oh, dabla? Oo. Siya nagpakadto di sa ato, no? Ganit dali gito. Naayhan, ha? Si Taso na matuod. Naayhan? O, Taso! Hulatan niyo ko! Upod ko, Kap! Dali na di. Mapod ko! Taso? Palayo, mo ba? Nalinas mo ko! Doon kasi mo makabot. Apo, pagdagang mo! Kita mo yung dagang kong kay Sisi! Anay ka. Maano ka, Taso? Maupod ka man sa amon dito sa Puro Katunggan? Apo, hukap! Apo eh. Mabulig ko sa inyo Total, wala man ako sa ginahimo sa balay. Kung udto, mo na, matulog-tulog lang ko. Mapul ko sa inyo Mabulig ko sa inyo. Ay, sige. Mas maayo man gani, mga badamo kitagod nga madasig ang aton obra. Uy. O, sige na. Saka na ka mo sa salakyan. Kay malakat kita. Ay, salamat, Kap. Sige na, Taso. Saka na sa sasakyan. Dyan Itulog ko na, Ibe. Dali. Ibe, ang riputan mo. Buka-bukat. Gerti ka. Uy, kabasa. Uy, ma. Okay ka na? Ayos na. Oh, okay. Larga na. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 biyentad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap! Ari si Maria Cecilia Innumerable, sang Mandurriao, Iloilo City. Certified Aldrich Pau Liniment User. 5 years na ako nagagamit sang Pau Liniment. Sa una, hindi ako makatindog man kay sobra kasakit ng ng tiil. Hawak ko sa mga butkon ko. Ay, ginamit pa matiyag mong ginaban niya sa bilog ng kalawasan. Kani ka mong mga parehas ko nga mga nanay, magbakagi ka mo sa Pau Liniment. Makarelaxid ka mo ya, epektibo gidya. Aldrich Pau Liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga way pag aning maubos, do hindi na mabula? Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. The Sinobata Video Festival is calling for submission of video entries. The theme is Everyday Heroes. Winners will represent the Philippines in the Southeast Asia Pre-Jeunesse Video Festival. Open to all Filipinos with no registration fees. Deadline is on September 21. Visit www.anaktv.com or contact 352-2190 for more details. Nakamatsyag ka balas ang over-fatigue? Bangod sa madamo nga obra? Mag-Shane Hair Plus Capsule ka na. Sigurado ako nga ma-recharge kagid. Kag maumpawan. Kaangay sang ginhimo ni Noli Aritao, 32 years old, sang Puro Kabulakan 1, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Isa man ka truck driver. Nakamatsyag sang kakapoy sa obra. Batsyag yan lubat na ang energy sa iyalawas. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule. Karon, ari na siya sa resulta. Nakabatsyag ko sa akong hawak pananakit. Kung sa cellphone pa, nalubat na, doy na ng baterya. Nag-decide ako tilawan ang Shin. Yun, gitik ko man, 3 times a day. Nabatsagan kong maayo na akong panglawason at balik ang akong kusog. Sa Shin, Hair Plus Capsule, dako, nabulig mo sa akon. Full charge ako. Ang Shane Hair Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar.
Mga abyan, sundan niyo sa pagpamati ang mga matahong nga kasugpon sa atong sugilanon nga ginatiguluhan. Johnny Tango Rides Again, Season 4, isa pagig produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Johnny, be good. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Hindi ako maka-obra it maayos. Gindi man ako kutulogon gabi kay naga-ngut-ngut gini ang akon nga tiil, study sa tuhod ko. May batag ko arthritis blaw, hindi ko kabra mayo kay sakit kayo. Ako tuso may bukol. Sa dagagapat ang galing ginatago ko. Nagbatyag ang akon nga hawak kag ang akon nga tiil sang palaminhod tungod siguro sang pasmo nga ginatawa. Huwag patatalo sa sakit, ang katawan palakasin. All natural, original. Dr. Alfred's Pure Mango Steam. Saliwat may nga ganaman sa aton sining magka-action. Welcome na sa Dr. Alfred at your service. Hindi maabtik ang pagpamensar mo bala sa paghimo sa mabutang sa imo sining buluhaton kada adlaw. Ang pagtawag sina is mental block. Ang mental block hindi ina makontrolar nga suppression o kon repression pagsakit sang imo sining ulo bunga sang tuman nga pagpamensar kung kaisa kabalo ka nga to sining utok mayara sa ginatawag nga cell memory. Now dira na stored o kung gina-encode niyang tanan nga mga eksperyensya ta kada adlaw ang maayo kag malain nga ma-eksperyensya ara dira nagatingob bangod nga ang tanan nga mga cells sa aton utok connected ini sila. Isa sa mga rason kung nga ang mayara kita sang mental blockage o kung mayara sang mental block bangod man sang stress nga ginabatyag sa pangkabilugan sa aton sining lawas. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea mo na ginarekomendar naton sa inyo para masolusyonan ang mental block naton nga masami gina-eksperyensya. Ini nagapanami sa aton tulog sa kagabihon, agud sa aton pagbugtaw sa aga. Nagabalik ang aton puwersa, mag-inom sang isa o duha ka kapsula 30 minutos antes magtulog. Sigurado nga sa imo pagbugtaw, re-energize ang lawas mo kag ready ka sa trabaho. Kumo anti-aging, ang Dr. Alfred's may rejuvenating effect sa aton lawas, nagarenew sa aton body cells, agud mangin fresh kag huben ang aton hitsura. Aryo isa sa mga nabuligan. Ako gali si Susan Lopez, 55 anyos ang edad. Taga-barangay Ginhalaran, Silay City. May insomnia. May na-recommendar gali sa ako nga mag-testing sa pag-inom sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea. Nakabuli, gid subong namin sa akong tulog, gid akong gabi, tilawin yung kag-testingi para mapamatundaan yung nga maayo gid ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo man nga wala pa makatilaw sa nga produkto, mag-inom na para kamo mismo makapamatuod sa ka-epektibo ang Dr. Alfred Simo sa Northfield Laboratories, isa ka respetado nga drug manufacturer. Utang imo sa bulong sa Pilipinas kag pasado sa ISO standards. Original. Sa mga mahiling naman sa pag-inom sang kape, Dr. Alfred's Green Coffee. Amo ini ang magkatag solusyon sa inyo ginabatyag dira. Kapin pagid sa mga nagabatyag sang pagsulab sila sulok-sulok kung makainom sang instant coffee kag nagaka-addict bala. Ang Dr. Alfred's Green Coffee amo ina ang solusyon. May bag-o nga mga variantag kag para sa mga diabetic mga kaksyon. Kag sa mga tao nga nagaproblema sa ila blood sugar, sugar-free nga Dr. Alfred's Green Coffee ang paragid sa imo. Di naman bagalin ni mga produkto available sa tanan nga masunga sa Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drug, Cheers kag Orway na hamtang sa second floor. Sang Lopez Araneta available man sa grocery department sang Lopez East Center, Kmart, Supermart, Country Mart, kag sa tanan nga mga sanga sang Sincere Drugstore. Dr. Alfred's Mangosteen Choco, bastante sang nutrients para sa aton sining nga magkabataan, makapabaskog sang ila sining lawas. Hindi lang sa kabataan kundi maayo man sa may mga edad na. Tagdumalahan sa Dr. Alfred sa kapating ang inyo ikayong lawas labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Ako naman ang Sonar Tayhupon para sa Dr. Alfred's at your service. Si
isa ka Domingo, maayos na ang paghulag ko, mga pagtrabaho, sulod balay. Hindi ko na batyagan ngalingin ulo Ay ko. pag-inom ko do yung Dr. Alfred's Pure Mangosteen, capsule anti, nabuog wat ang makarong sakit, sir. Hindi nga nila kakatumabrahan eh. Salamat ko sa Dr. Alfred Pure Mangosteen nga minsan nga branay, way nagid ko gabsin. Nagapasalamat gid ako sa Dr. Alfred Pure Mangosteen capsule anti kahit nakuha gid ang akon nga ginabatyag sa akon lawas. Maayo gid, epektibo gid. Magasunod sa dili lamang madugay ang Aksyon Radio Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Balita Banat Bulig. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapaaksyonan ang tanan nga himata kakilala ni Consolacion Galas Laurenio nga siya ang napatay sang September 15, 2018 kag nahaya sa barangay Sagang, Sitio Dulaca, La Castellana, Negros Occidental. Ang lubong natalana sa September 23, 2018, Domingo nga adlaw sa La Castellana Public Cemetery. Madamo gid nga salamat ang nagapaaksyon, Annalyn De La Torre. Ipa-action mo! Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Action Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita Banat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:50. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:52 ang aton oras. Welcome diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magapalayag na sa siningadlaw sang Lunes,
Ika-17 na sa bulan sang Setyembre tuig 2018. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining adlaw sang Lunes? Maros ako sa gawa ang halos kalabanan. Manaming tiyempo ta subong. Bangod nga way nasang tublag pa sa lakat sang panahon. Patapos ang pang paduding ni Umpong sa bugos nga pungsod. Salamat kita diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nga wala kita sang tuman nga nahalitan. Bisan pa nga maulano ng tiyempo nato nakaligad nga simana. Pero pasalamat kita nga wala gid sang may nahalitan diri sa ato. Ginabiabi ta lang atong sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag bugos nga Negros Island. Sa malabutan sa ato sini nga pag-broadcast. Kalakip man nga ginabiabi ang aton sini nga mga drivers sang taxi kag kalakip man mga miyembro sang OTTG nga nagapakigbahin na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Mga drivers sang pribadong salakyan nga nagapadulong sa ilatag sa mga destinasyon. Plus ang aton sini nga mga pribado nga mga salakyan nga subong sini nga mga inuras ga kuriit hindi sa kainit kundi sa income kay jutay kuno ang pasahero. Dapat magsukot na may matrix ta nga tamda ng mga pasahero kay sige na ang pang-isyo sang matrix sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board o kun LTFRB. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Mga ginapabugal nga pagkaon sang mga banwa kag syudad sa probinsya. Ginpresentar sa pagbukas ang ika-18 nga Tourism Week sa Kapitolyo Probinsyal subong adlaw. Lab Negros ginpamatudan ang pagkapag-on sang ila puwersa sa meeting nga ginpatawag ni Congressman Albi Binetes kahapon. Mga detalye sinigadulong ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita igadulong ni Aksyon Dale Salazar. Anom ka mga puso guard nga igapahamtang sa sesyon umpisa karon sa hapon. Ginadoso nga ordinansa sa pagdumili sang plastic straw. Positibo nga ginabiyabi sa mga nagtambong sa public hearing ni Councilor June Gamboa. Sa BCPO naman nga balita igadulong ni Aksyon Eric Magbanwa. City Drug Enforcement Unit sang BCPO nagamonitor sa mga persona nga ila na pasakaan kaso sa korte kag napriso sa BGMP angot sa gihapon sa droga. Daw may nagasulod gid kuno mo. Kag isa sa duha ka kaso sang shooting incident sa Police Station 6 may mga person of interest na. Sa Nukpo naman nga balita igadulong ni Aksyon Eden Aboso. Isa ka lalaki ginluthang patay sang riding in tandem. Sa Banwa naman sang Kawayan, lalaki patay matapos ginluthang sospitsado na kapalagyo. Sa SART nga balita upod gi Aksyon Art Tayhopon Road Safety Awareness Campaign. Sang LTO nagapadayon sa Out of Town Regional Tricycle Summit sa Oktobre 14 na. Balita naman kay Aksyon Brian Morden. Grade 9 students ang St. Rose of Lima School. Apat na kaadlaw nga missing ginikanan kag maestro nagakabalaka na.
Makita nyo na daang nawungsang natungdan sa aton sining Facebook page sang Action Radio Bacolod. Basi may mga nakasiplat nibla sa iya. Palihog lang palimton gilayon diri sa Action Radio kundi gani sa pinakamalapit nga police station. Hayob-hayob nga ginaligar ginahimuan suluyupan ho sang illegal nga droga sa Barangay 12, luyag nga ipaguba sang Barangay Kapitan sa madali nga panahon. Balita sa patrol, igadulong ni Aksyon Alvin Graba, dakong rally protesta patigayonon sa komemorasyon sang Escalante Massacre. Preso nga nagbuno sa katulad yang preso dira sa Metro Bacolod District Jail sa Barangay Takuling ginsaylo na sa Talisay BGMP. Sa ato naman nagapanguna kag mainit nga mga balita out of town. Sa bahin naman sang Southern Negros, igadulong ni Aksyon Joji Serenio, hinablos ginbuno ang iya kaugalingon nga tiyo, patay. Lalaki nang awat sa isa ka establishmento komersyal, dakop sang kapulisan. Sa syudad naman sang Bago, igadulong ni Aksyon Frank Davisaga, lalaki na aksidente sa motorsiklo, patay. Isa ka persona nga may warrant of arrest, arestado. Sa syudad sang Cadiz, igadulong ni Aksyon Roger Gotib, 46 anyos nga iloy, gindangat sa ospital matapos ginhaboy bato sang kaugalingon nga bata. Sa San Carlos City naman nga balita, lalaki arestado sa buy-bust operation. Sa ato sini nagapanguna kag mainit nga mga balita national, retired Army Brigadier General Jovito Palparan kag duha pa kaiban nga ginpamatmatan guilty sa pagkidnap sa duha ka mga estudyante sang UP. DOJ ginkalipay ang desisyon sang korte. 54 patay samtang 42 ang missing bangod sa Bagyo Ompong suno sa national disaster. Mga riyon sa Mindanao, pagakuhaan sang food supply para sa mga lugar nga ginlaslasan ni Bagyo Ompong. Halos 600,000 katao na apektuhan sa paglaslas ni Bagyo Ompong. 45 pa ka mga dalanon sa bugos nga pungsod nagapabilin nga sirado bangod sang halit ho ni Ompong man. DOJ magabulig sa pagpili sang ikatatlo nga telco sa pungsod. Ay na parang mahagan-hagan man. Duha ka mga Pinoy na samaran samtang 37 pa na rescue sa paglaslas ang Bagyo Manghot sa Hong Kong suno sa Filipino diploma. Dinar magapadala sang PMA kag PNP para mapunggan ang mining sa Intugon, Benguet. Amuning dako nga halit sa landslide to sa Itugon. Tungod man nga puerting mina to, do hindi mapunggan. Sos, nano ini nga pagpangabuhin nila man. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 na nga oras. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian dugay-dugay. Mahina ang kalaban, but before sinitanan, yari na yung resulta sa first draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa Siningadlaw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa first draw sang Small Town Lottery sa Siningadlaw sang Lunes, September 17, 2018, 27 kag 18, liwat 27 kag 18. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Balita ginadulong sa inyo sang RightMed. Para sa vitamins at ibang gamot for kids, always ask, may RightMed ba nito? RightMed for Kids. This is brought to you by McDonald's. May TC, ang alkaline nga vitamin C, na pamatudan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May TC, nagabuli kini para makontrolar ang tanan nga allergies. Pinagi sa pagpanubo sang level sang histamine. Para sa epektibong kombinasyon, mag-inom sang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gapalanakit ang akon lawas. So nabatagyan po ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Mabakal sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo? Lakat sa abroad kag iban pa? Mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Matasig ang proseso, manubo ang interest, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagkakinahanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang tuta, residential, commercial, agricultural o kung chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, yara sa Corner North Drive kag San Juan Street, Santo Niño Stop, Barangay 2, Siyudad de San Bacolod o kung magtawag sa 433-4309 or 434-3827. Ang Malakay Finance may mga sanga sa Victoria, siyara sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, magtawag sa 717-6090. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1492. Kag sa Cadiz City, yara sa Dalan na Bilarde, magtawag sa 445-0511. Sa Bago City, Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1538. Kag yara man sa Nagkanuta, sa Magan Building, yung Humberto Streets, magtawag sa 454-0282. Kag sa siyudad sang Kabangkalan, yara sa Carcanchel Building, Guanson Street, Barangay 2, magtawag sa 746-7011. Malakay Finance. Ang Shane Herb Plus Capsule, isa ka herbal food supplement nga halos puno sang mga bitamina kag minerales. Sarang nga makabulig sa imong problema sa kalawasan. Amo ini ang nakahatag solusyon sa problema sadto ni Joey Misha, 29 years old, sang Barangay Tiling, Banwa sang Kawayan. Matapos nagluya ang lawas, bangod sang tuman nagakapoy sa biyahe bilang truck driver. Ginpasalamatan gid sing dako ang epekto sini sa iya lawas. Kapoy mag-drive, mabatsagan mo gid ang kapoy sa bilog adlaw. Ang akon nga likod, kamot, tiil, gapanag-alay, gapanag-minhod, bongko ka lang sa bangko, init ang imo nga likod, kagang init pa sang salakyan. Naglaing gid ang akon nga pamatsyag. Kag sa sige-sige ko nga inom, Shin Herbal Capsule, nabatsagan ko nga may alibyo. Subong nagbalik ang kapagsik sang lawas ko, kag sige-sige na ang biyahe ko. Overtime hasta mag-aga. Dako gid ang pasalamat ko sa Shin Herbal Capsule. Ang Shane Herb Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, Galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing.
Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist of Life Extension Foundation USA. I recommend Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtub-anom naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Buliki. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 na nga aton oras. Kings Vita Plaza na para sa mga kaaksyon tadang nagasagod-sagod sang kasapatan hob mga backyard man siya dalagko nga poultry kag piggery farm. Kings Vita Plus ang para sa kasapatan ta. Ang Kings Vita Plus na punan ninis ang vitamina kag minerals mga kaaksyon. Mapadasig yan padakong kasapatan ta. Manami di kay mas mabugat pa. Kag ti kung dako o ang dasig ang pagdako sini kag bugat pa kundi dako ang kitaman. Kag malayo sa balatian tungod ginaproteksyonan siya sang Kings Vita Plus. Simple lang paggamit sang Kings Vita Plus, isa ka kutsara sa isa ka galon nga tubig nga ipainom ninyo sa inyo kasapatan o kundi gani i-mix man ang isa ka kutsara sang Kings Vita Plus sa 3 ka kilo nga animal feeds. Mabakal ini sa tanan nga mga Agrivit Store sa Negros Occidental kag Oriental Negros. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 na nga aton oras. Siningabahin ko ang tanang sunod-sunod nga mga reports sa aton sining nga mga action reporters. Unahon tanang balita ni Aksyon Eden Aboso sa bahin na sang Negros Occidental Provincial Police Office. Isa ka lalaki ginluthang patay sang riding in tandem. Sa detalyo pod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex, patay ang isa ka lalaki matapos ginluthang sang duha ka wala pa makilalaan nga suspetsado las 12:10 sang hapon Setyembre 16 sa crossing ambush Barangay Mandalad, Banwa sang Ilog. Ginkilalang biktima kay Bernardo Fuentebella Jr., 57 anyos, kag residente sa Barangay Dangkalan sa Amuman nga Banwa, kag nakaangkon sang tiro sa likod nga bahin sang iya ulo. Samtang ang mga suspetsado naman ang wala pa makilalaan, apang base sa mga nakakita, may tabon ang ilang nga itsura. Sunod kay SPO4 Reggie Pigar, Chief Investigator sang Ilog PNP, naghalin sa ilabalay ang biktima kag padulong kundani sa syudad sang Kabangkalan sakay sa iya motorsiklo, sang posible ginsundan siya sang mga suspetsado pag-abot sa lugar sang insidente, didto pagintiro siya. Dugang pa ni Pigar, nakita man sa CCTV camera sang ila police station nga may duha ka persona sakay man sang motorsiklo ang nagasunod sa biktima, apang hindi klaro kag hindi makita ang mga itsura bangod nga may tabon ini.
Isa sa ginatanaw nila nga motibo Action Rex ang pagpatay among pagpangawat bangod ila na hibaluan nga nagliligad ng mga inadlaw nakabaligya sang baka ining biktima kag sang matabo ang insidente. Nakita sa CCTV camera nga may dala ini nga slim bag Action Rex. Apak wala na ma-recover kag amo to posible nga ginkuha sa mga suspetsado matapos ginkomite ang krimen. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa kapulisan angot sa nagluntad nga krimen. Pamatian naton si SPO4 Reggie Pigar. Sakay ni sa motorcycle tapos nagasok-sok ni sila sang ang ilang ulo may cover ni ma'am, may face mask ni sila pero bayo lang ning gigamit ma'am nga itom. Bali ang victim ni ma'am do planters lang ni sa blama mo pangumalaman ni siya. Kain ni sa ma'am sa motorcycle ya pakagto sa kabangkalan tapos halin sa ilabalay na sundan siya siguro sang suspect nagasakay man sa motorcycle man paglabot dito sa may lapit sa crossing Ambos bali gitiro ni sa ma'am no, sa nabatian namon ma'am may nagligad adlaw ko no nagbaligya ni siya sang baka tapos bali nakita man ni sa amon CCTV nga may dala ni siya nga daw belt baw kwam lang ma'am, the sling bag. Pagkatabo mamang sling bag yan way na sa iya sa iyang kilid. May posible ba sige kuha man isang suspect. Balita halin sa NOC po ang ka-action niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Production Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Anom ka mga puso guard ho, Public Order and Safety Office ang man karon sa sesyon. Igapamtang ni sa session hall. Kay may ara nga special session ang aton sa gunian panlunsod diri sa syudad sang Bacolod. No? Karon nga adlaw, matapos tong unexpected nga insidente, nakaligad nga si Mana, angot sa pagtapungol ni Councilor Calao Puentevilla kay Councilor Dindo Ramos. Ibutangan sang pusugard, di madumduman nga nag-request man ang aton sini nga Vice Mayor Elcid Familiaran, kay Senior Superintendent Francisco Ebrillo sang pulis ti pusugard ang igapamtang ba si pusugard tapos may pulis pagid. Ibalontang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Go ahead, Aksyon Dale. Nawalang signal ni Aksyon Dale. Samtang wala pa si Aksyon Dale Salazar, kadtuan tanang balita gikan sa kay Aksyon Brian Morden. Grade 9 student sang St. Rose of Lima School, 4 na kadlaw nga missing. Tigidikanan kag maestro ho nagakabalaka na sa sitwasyon sang sining grade 9 student. Ay nano din siya nagkadtuman. Yaring detalye sang balita ni Aksyon Brian Morden sa St. Rose. Aksyon Brian. Why man si Aksyon Brian? Sige, pangbalikan ta lang na sila karon. Sino nga ra? Balikan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Anom ka mga puso guard nga igapamtang sa session hall umpisa karon sa hapon sa regular session o special session sa Sanggunian Panlunsod. Diyaring balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Yes, Aksyon Rex, no, epektibo karon sa hapon. Alam ka mga Public Order Safety Office o kon puso guard ang ipahamtang sa kada regular session sang Sangguniang Panlunsod. Aksyon Rex, no, ka Executive Assistant sa Destino Guara ang pamuno sang puso. Ang alam ka mga puso guard ang magabulig good mapabilin nga matawhayang sesyon magluwas ini sa mga pulis nga ka-deployman sa Bacolod City Police Office. No, kay Guara, ining ilatikang ginhimo kasunod man sang insidente nga pagtapungol ni Councilor Claudio Puentevilla kay Councilor Dino Ramos sinikdan nga semana. Nagmando man si Guara sa mga puso guard nga striktohon ang pag-check sa mga bag sa mga persona nga nagagwa sunod sa session hall. Action Rex. No, kay Guara, nalapit
Gikan sa trabaho sang Puso Guard nga dapat wala sang firearms ang mga persona nga makasulod sa Station Hall kag Bacolod Government Center. So karon sa hapon, Action Rex ang stasyon sang sangulang panglungsod kag hindi sa Miyerkules nga adlaw. Ini kasunod no nga ang mga councilors naton di sa may siyudad sang Bacolod ang magapadulong sa Zamboanga. Bago may sila sang Philippine Councilors League no nga quarterly na nga meeting sang mga konsehalan naton Action Rex ang ining kaigwatan nila pagatambungan magabiyay sila sa Miyerkules nga adlaw tubtob sa Biyernes nga adlaw Action Rex. Pamatin naton si Executive Assistant Celestino Guara. What happened last week? May anom kita ka Puso Guard nga deploy every time na may session no. And aside from Puso Guard, may pulis man kita i-request sa Station 4. So, yung pulis ganun sa nga detail dyan, may kuwan na mo, may I think may resolution ang sanggunian yan requesting the presence ng atong PNP personnel during sang session. But then last session medyo daw wala to pulis na tabuan. Kaya I think may special assignment nga ginhatag sila ang ilang commander. Anong duty sir sang mga Puso Guard? Ano ila? Well sa aton nga Puso Guard, aton nang ina pasiguro nga wala sang firearm nga makasulod bisan diri sa sulod sang New Government Center. Sunrex sabay naman sa Presiding Officer Vice Mayor Sid Familiar sa Nosea padayon nga gida-review sa karon ni Councilor sa Distrito ang chairman sang Committee on Law sa SP angot sa mga amendments no nga ila ipatuman sa internal rules. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action na Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Balikan tang balita ni Aksyon Brian Morden. May kang tanan sa ano ng status ang grade 9 student ni sang St. Rose of Lima School ho. Way gid ka pakita sa sulod na sang 4 kadlaw. Gakabalaka ng mga maestro kag ginikanan sini. Yari ang kaundan sa balita ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex sa Tom Sri Matrion wala pa gid sang pilabi ka feedback na maton ang St. Rose of Lima. Ining bulutuan sining isa ka estudyante nga mo si Bernice Galing. Dini siya ang nagdula mga apat na kadlaw umpisa sa tong Biyernes sa hapon tob sa sining mga tion Action Rex. Suno iya kay Madam Kia Policarpio ang iya sining advisor gid mismo kay grade 9 ini siya dira sa nasamit nga bulutuan. Biyernes ang hapon sang temprano sila nga dismiss sa ila siling nga klase bangod sang bagyo nga umpong. Nagpalauli ang mga estudyante. Pero mga nasa 5:30 lang panawag niya siling nga iloy sa butuan nga pa nakaabot kini siya. Ipangita sa iya siling mga classmates kag barkada wala man tubtob nga sa siling matinion wala pa gid Action Rex. Sang kanina sa aga may isa ka tricycle driver nga nadulong niya ining si Pagaling, ining estudyante, dira sa may South Terminal, sang ang nagsakay hingagaw sa Action Rex, padulong iya sa Lacarlota. Pero kahapon, ini ang nakitaan man kuno sa report sa pila ision nga signal liog, signal Action Brian, ka utod-utod, liog ta signal. Action Rex sa pila ka pumulayo, abi nga nakakita, nakitaan siya dira sa may isa ka food chain sa Loop West area kag sang kahapon sa hapon ara sa Silin Homes. Pero ang pamangkot nga atob-tob subong wala pa gid siya nagpauli kag kung sino man ang nakakopkop sini. Taga din siya? Taga Villa Anghila, sorry. Taga Villa Anghila ni Action Rex. Villa Anghila, Barangay Villamonte. Barangay Villamonte. Tapos, saan to siya ganina missing? Anong last to nga nakitaan siya sa eskwelahan? Biyernes ang hapon. Biyernes? Nagtala uli na sila. Kaya nagklase pa sila mo. Na-check man ng mga pamilya yan ng iban pa? Taga dinggin sila, taga dragin na sila? Taga Villa Anghila sila Action Rex. Check man kung di lugar ting teacher kay na. Hindi man siya kabalo kung hindi origin sa ila siling lugar. Pero mo ginausisa to nila kay nagsakay la Carlota pero ginalanto pa nila kung may mga
may mga relatives dito. So far, wala pa siya kidnap. Nagsakay siya pa la Carlota? Sunod sa tricycle driver nga nagdulong sa iya dira mismo sa South Terminal halin sa Bulutuan. Nagsakay siya sa nagapagwa na lang series bus, La Carlota. Ate, ikuha mo lang na La Carlota, malang destinasyon. Ate, may mga agyan pa man na La Carlota, La Castillana, no panang alagyan silang mga lugar man along the highway, may aray. Yes, mga bago pwede sa Kalabay, mga dulid dira abe. Pwede sa Kalabay sa nga lugar. Pila to edad niya? 14 anyos. 14? Naka-uniform pa ni siya Action Rex kag may bag nga violet ini siya nga dala. Tingin ka na ni Ari lang di? Ari nga pangita subong Action Rex turutudo gid sa iya halit pa sang Biyernes sang gabi itong kalibutan nila. Babayi pa nga daan Oo, bayi maputi kag may hitsura gid Action Rex ining babayi bata nga ini. So sa Bugos nga Bacolod subong halos nalikom na nila sa pagbubutang sa pila ka mga pinabalang missing pangdikit nila. No information. Halos na lang nga barangay sinunod-sunod na nila para lang gid nga mapabalo publiko nga missing inasabit nga estudyante. Pamangkot naton ang maestra kay na kung may ara ini sabi na akigan sa pamilya. So maestra hindi man makaambal Action Rex kung ano gid kay personal na sang pamilya ini ang ilaman lang subong nga tiga pangita sa labulig nagpangayo sa labulig sa Action Radio Bacolod nga aside sa aton sila nga posting dira sa Facebook, mabalaan pagintro sa aton sila nga airwaves nga nagamonitor sa buong makultura naton. Kung may makitaan sila nga isa ka maputi nga bata o 14 anyos na, dulo talagita na ini, medyo malaba ang buhok gamay, may bag inig violet, kag may jacket ini siya nga gray. Action Rex kay base nag-ilis naman siya mo sa iya sila nga uniform. Kung pwede ma-inform sa pinakamalapit na police station or sa St. Rose of Lima mismo or sa mga barangay dira para makapauli lang ini. Naghingyo man diri Action Rex ang maestra nga kung sino man na nagakupkop sini kag may ideya nga wala na nakapuli pa sa iya sini mga ginikanan kung tani ipabalo lang sa ginikanan kay nagasala-sala na sa buong pangita inay nasambit iya nga pamilya. Sa Friday, September 14, 2018, ng early dismissal kami sa school alas 3, ginpagwa ang mga bata tungod sa bagyo, pero na-inform gina ang ilang ginikanan, sir, nga templano ang buhi. Tapos ang bata, wala nakapuli, halin sina nga time hasta sa sininga ay nadlaw. Bali, kompleto na tanan, sir, nakapablatter naman ang ginikanan, naka-inform na kami, nakahatag na kami flyers, tanan nga relatives as also informed naman as well. Tapos, ang iyaman nga ginikanan, wala man nagkulang sa pagpangita sa bata kay tanan man nga classmate king katuan. Tapos sir, ng last week ko nga mga information nga nakuha namon, first nakita siya sa Lupes East sang Sabado inaang adlaw sang hapon, and sang kagapon alas 4 kaagahon sang aga nang nakita sa Macdo East. Kagapon sang Domingo kuno sa Silin Homes sang hapon. Ang Silin Homes ng exact ang identification kay naka-violet ang bata nga bag kag may jacket nga gray. So mo na siya identification niya. Tapos may bago naman yung information nga ara siya kuno gindulong sa La Carlota or sa South Terminal. So gapangay lang kami tani bulig, sir, kung in kaso per kaso ng may nakakilala kay Gwen, nag-post mo kami sa picture. Tapos kung may nakakilala sa iya, palihog lang kontakon ang number nga ara sa Action Rex sa bunang pagpalayag sang maestra, no, amo ning advisor gid mismo si Kia Polcarpio, sini nasambit iya nga estudyante. So ginkantuan man to nila ang Silin Homes kay may classmate na siya, nagambal man to ang balay nga dira sa classmate siya, so way man siya kakadto diri sa amon. So wala pagid sila subong information, Action Rex, no? So muna, pangayo naman sila pero sa police. Ano na yun nakiganis ang ginikanan? Ang ginikanan na istorya mo, Action Brian? Wala to kay nang ginikanan, Action Rex, sa pagpadulong nato sa Bulutuan. Nag-ayo man ang maestra nga hindi na lang mag-check pa dito sa ginikanan kay siyempre subong galibot sila, hindi gid makitaan sa ilang puloy-an. Kag previous na tabo ini may gin-share lang gamay diring maestra nga medyo ining estudyante nga ini nadula ni cellphone niya. So pagkadula sa cellphone niya, medyo guro na hambalan gamay sa ginikanan, basi amo ning isa lang sa rason nakita nila nga
sulusunggon action Rex sa ginikanan ining estudyante. Pero hindi pa gid nila ini mapiho. Basta mula ng isa madumduman nila nga na share yaman ini sa mga classmates niya kag mga close friends niya action Rex. So nagalaom ang St. Rose of Lima, labi na gid si Sister Kaina nga makapuli na ni. Kaya ginato duway formal nga nga tawag sila way ka formalan ang istorya sang mga maestra dito. Inablang nga sala-sala sila, medyo hindi good ganang ila sinisenaryo. Despite nga ang klase nila binormal malang pro sila nga mga maestra may ara sang ginahimo kay nga tikang kung paano gid malocate ang destinasyon karon sila nasambit nga estudyante. Action Rex. Amo na balita, ini sa Action Brian Mordenego report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time, las 12:28 na. Sa mga ka-aksyon tanang may TC, basiko ng immune system nyo mahina. Kaluyagid subong sang pamatyag nyo. Ipikto na sang kaluyaman sang immune system mo kay wala ka vitamin C. Madali ka na tapikan sa balatian kay luya immune system mo. Ang infeksyon mo guro gatraka pa. Plus ang sipon kagubo para madula na ina Mighty C. Mighty C, alkaline base nga vitamin C mga kaaksyon garagabulig papagro sa ato sa nga immune system. Mighty C ang alan, vitamin C. Sa mga kaaksyon nga may mga bukol-bukol blada sa inang ginatawag nga cyst, ang goiter, kagiban pa basta gout. Wow, kampiyon di Xanthon Plus Herbal Capsule. Amo nang tumaronta, isa ka food supplement nga magabulig ini dula sa mga bukol-bukol mo sa lawas. Xanthon Plus Herbal Capsule, no? Duwa sila ning mabuligay ang Mighty C kag Xanthon Plus Herbal Capsule para sa ikaayong lawas naton mga kaaksyon. Mabakal ini sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:29. Yari ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, CDEO. Nagamonitor sa mga personal nga ara nga ilan na pasakang kaso kagkaroon ti preso sa BGMP. Angot sa gihapon sa isyo sa illegal nga droga. Yari ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Coordination na karon nga ginahimo ang tatapan sa City Drug Enforcement Unit led by Police Inspector James Albaitar. Matapos nga ila obserbaran ang kalabanan sang nagadakpan nila sa mga bypass operation ang nakagiman na preso Action Rex kang nakagawa lang matapos nga nakapiyansa kag likom si balo sa ila. Ang iba naka-post man sang bill pagi sa paghatag sang atsyempo kag ligwa sang mga taga City Prosecutor's Office Action Rex. Mausunod sa Albaitar nga bangod sini mag-coordinate ang opisina niya sini sa tatapan sang DOJ o kon Department of Justice pagi sa Hall of Justice kag ang iya sini opisina mag-coordinate man sa District Jail sa kag sa bahin sa City Jail sa Handumanan kay may mga kaso Action Rex nga may mga preso na nakaladakpan nakapiyansa o yes nakapiyansa Action Rex nga ginaprobahan sang DOJ ko sa Hall of Justice. Dito bangod sini medyo nalarma naman si Albaitar kay ang ila sini kalabanan ng madakpan gagwa sa bahin sang person. That's why natin siling ni Albaitar katulad mag-post bill Action Rex. Yes. Katulad sini kay kay Kimuni di masangkay. Na John 20 ano to sa nga pitsan dakpan man John mga 800,000 worth sang shabuto. Ti dakpan naman liwat sa sa bypass man gyapon kay nakapiyansa to siya gali. Yes, Action Rex kati section 11 lang kayo mo ginpa siya nga kaso. Apisan na mo to kana kung pulong para sa sabon recover siya. Anong pwede nga i-file nga section now? Ati section 5A? Ko section 11. Ano galing section 11? Section 11 yung posisyon lang na lang. Okay. Ang section 69.
1690 sa Jade Court na yan, no? Abi ko si Nonoy Manggubat. Tingala ko ni amo ni kadalag ko sa na-recover nga mga shabu ni gagwa gyapon na makon mo tulapit 1 milyon tong dakpan sa iya nagligad. Gani action rest section 5 lang tong na pasa nga kaso. Position lang to. Pero this time sa ulihi nga dakop sa nga nakuha sa 240,000 worth sa shabu Axarex. Ati sigurado section 5 gid ang ginfile sa ni Albaitar. Pero kasi rin Albaitar, actually hindi na gusto sa nga matabo liwat, ang madakpan nila, makagawa sa persuhan, makapost sang bail, o kon makagawa man sa persuhan nga hindi nila mamonitor. That's why, ang may coordination sila sa BGMP, kag sa DOJ, so that ang mga tao nga nagagawa, mabalaan nila kung sino, kag mamonitor nila liwat, ang ila sini nga operation. Pamatian ta palayag ni Police Inspector Adrian James Albaitar. May digtahan sila, sir, sa tanang posibilidad makagawa o kung nakagawa na, kag ginamonitor pag ginasigundi na sila subong. Actually, this grant there is a DOJ, sir, sa Hall of Justice, nag-coordinate man ta, sir, kung sino may mga posibilidad na makabail, sino ang nag-motion for bail. So, gakit na sa na dito, sir. Opo, sir, balian mo na, yan ang inaabangan natin, sir, basta mag-motion to bail sila. So, tinitingnan na natin, pwede na sila makalabas. So, the moment na makalabas, sir, we are monitoring closely sa ila. Kaya parameters na sir, din sila mangita pangabulian nila. Kaya kung bago lang kagawa, tapos after 2 months or 3 months, twice gihapon na kubra, dako ang posibilidad na mabalik niya sa handle na droga, sir. Ang dakot taligad na si Pastor Palo, kag si Jesus, ano sila, sir, bali repeat offender na yan sila, sir. Si Toto Palo was arrested for violation of 9165 mga 2 times na, sir. Sika 3 times na yung sa atin. Ang upod niya na si Lupin is already apprehended before pandaliwat. So, more or less mga siguro 7 or 8 operation ang conduct ko, sir, against sa mga badulang kagawa ng mga personalidad, sir. Yes, sir, bali, we are closely monitoring pa, sir, kung makalanta nga may drug operation sila, so we will immediately conduct police operation po, sir. Ang mga nagsara sa palayaga ni Police Inspector Adrian James Albaitar, tagapamuno sa CDEO, matapos sila mismo naka-observar nga ang madakpan nila makagawa kag nagabaligya kag liwat nga mag-operate sang droga diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pagmano nag-report sa Bacolod. Action Radio! Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio! Salamat gid aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:34. Matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, kadtuantang balita sa SART, upod kay Aksyon Art Tayhopon, Road Safety Awareness Campaign sa LTO, nagapadayon sa Out of Town Hall Regional Tricycle Summit sa Oktubre 14 na. Iyari ang countdown sa balita. We have Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art! May pitsa na ginatala na ang London Transportation Office o LTO sa palabuton ilang Oktubre 14. No, ang regional summit kag ang guest nila Direction Rex amo si Bungo nga makarigid pero why pasong sang exact nga location kundin ang venue sa sining activity pero ang isa lang kasigurado nga diri sa aton sa Bacolod kag Negros pati kayo nun ini baseman sa communication na ginapadala karon ni Regional Director Roland Ramos no sa kay Mr. Raven Tampos ang district office head diri sa syudad sa Bacolod. Na hindi pa ma-explicar ko na ano ang mangin kaundan sini kag pero ang isa lang kaklaro ti mga operators ang ila sining meeting possibly sa manisang pamagi kay sige yung subong ang kampanya mo dirak panay na sa mga pasaway nga tricycle driver especially ang nagrabay sa inner line o kon sa alagyan nga kontani para sa mga madasig nga masalakyan niya na magluwas sina ang kampanya kag ang Road Safety Awareness Campaign sa LTO sige-sige actually may schedule sila sa Sagay kag EB Magalona that includes sa mga central sa mga nagagaling balasang tubo agod nga mag-plastarman o kung plastarman ni Regional Director Ramos ang parte sa ilang kampanya sa overloading mga safety while nga nagilapit na ang pagbukas sang galing. Yari si Mr. Ruben Tampos.
pinapinalis namin ng video. October 14, no, dapat sa September na. Kasi Secretary Bungo hindi available. More DRD sa October. Actually, sige na subong ang campaign. Subong mag-team nga operate naman sa area. Kay subong enforcement dyan kay Sir Renato Novero, provincial chief sa law enforcement sa LTO. Sige ang campaign subong sa LTO. Pati tanan na ang kutob nga sa area ng mga violation na ginada-apprehend. Sa 20, may schedule kami sa Lopez Sugar Central. Pati seminar na isang mga drivers sa Sugar Central, Lopez Sugar Central. Kag mga sang Lopez Sugar Central, bali Personal selection nga parayag ni Mr. Ruben Tampos, ang head sa district office sa LTO Bacolod. Ang ka-aksyon na tayo hupon na sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Artay Hopon, balita sa SART sa Special Assignment and Research Team. At tapos ang balita ni Aksyon Art, nag-standby man si Aksyon Alvin Graba. Dira sa Negros Press Club, sa ginpatigang nga press conference ang mga militanting grupo. Dako nga rally protestaho pati gayunon sa komemorasyon sa Escalante Massacre. Yari ang countdown sa balita, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon na Rex sa ginabulubanta 5,000 tanan nga mga miyembro kag mga progresibo nga grupo under sa bagong alyansa nga Makabayan Negros sa magamarcha sa Dalanon. Hindi lang diri sa siyudad sa Bacolod kundi sa 4 ka mga rally centers sa isla sa Negros. Inline ini sa ika-33 nga komemorasyon nga Escalante Massacre sa maabot na nga September 21. Ang Bayan Negros, pagi diri kay Secretary General Michael de la Concepcion, surusaya, may ara ka mga rally centers diri sa siyudad sa Bacolod sa Fountain of Justice. Dito naman sa siyudad sang Escalante, siyudad sang Kabankalan kag siyudad sang Dumaguete, Negros Oriental. Din suno saya nga ang tanan nga mga miyembro sang progresibo nga grupo gindivider tanan para mag-isa sa 4 man ka mga rally centers sa diin September 19 pa lang Action Rex suno saya nga may ara na matabo nga lakbayan magamarcha ang pila ka mga progresibo nga grupo halin sa siyudad sang Sagay padulong sa siyudad sang Escalante while ang gayban halin sa Tubuso padulong man sa siyudad sang Escalante. Isa man ka misa ang pagpatigayonon sa September 20 and ginatawag ining misa ng bayan nga pagapangunahan man ni Bishop Jerry Alminasa sa siyudad sang Ocon sa Diocese of San Carlos. Sa September 21, mali ang komemorasyon sang sining ginatawag nga Escalante Massacre. Inhalos ang tanan nga puwersa, labi na ang mga grupo magatipon, synchronize ini sa action direction mo diin simultaneous nga rally protesta sa September 21 and gina-expected nga more or less mga 5,000 tanan ka mga miyembro sa nga militante o kon mga progresibo nga grupo. Ang demand diri action Rex sa iyang hustisya of course mga nagkalabiktima sa Escalante Massacre and hustisya man sa mga nagkalabiktima sa extrajudicial killing and never again hindi naman tani maliwat suno sa iya ang ining natabo nga martial law and dalon man sa Dalanon ang epekto sang train law kapag pagid ining epekto sang train 1 kag ang sakaron nga mangin epekto man sang train 2. Ari ang pahayag ni Michael de la Concepcion. Bishop Jerry Alminasa sang San Carlos Diocese kag sa Ugto no masiwat kita kada tuig na sa mo ang enactment sa Escalante Massacre na mag-coordinate naman ini sa Escalante Shopping Center para sa pangsakop na programa no ang ini pakete ni ini na nagalaragway no na ang natabo sa Escalante Massacre sa panahon sa martial law halos wala ginalain sa subong sinunon ang kumuluyo ipadayon niya ang iyang pagtakar no ang mga mayor na punto na ginapakingbato sa mga nagpupun dito no sa Escalante 33 years ago amo ang hawad sa punta
organisado na mga organisado sa idalong sa mga organisasyon sa bayan, kilanlan gyapon magwa kay tungod walang nasulbad, no? Ang mga mayor na problema. Aksyon na Rex, kabahin lang sa pahayag ni Michael de la Concepcion. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Rod. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Press Club kung sa Dendra ginhiwat ang press conference in preparation na ni sa mga aktibidades dira sa siyudad sang Escalante angot sa komemorasyon sining natabong Escalante, the famous Escalante Massacre. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kaduantang balita sa Kapitolyo Provincial. May kangtanan sa sining mga ginapabugal ho nga pagkaon sang banwa kag syudad diri sa probinsya ginpresentar sa pagbukas ng ika-15 o kun ika-18 nga Tourism Week sa Kapitolyo Provincial subong adlaw. Yari ang kaundan sa balita ni Aksyon Marlon Hinabia. Aksyon Marlon. Rex, dari sa mga social hall sang Kapitolyo Provincial, bago lamang natapos ang food parade, pagparada sang mga ginapabugal, pagkaon sang nagkalain-lain nga banwa kag sunod sa Negros Occidental may kaangtanan. Ika-18 nga Tourism Week, inumpisahan na niya itong September 14, sa Kamol sa Barangay Badalagan sunod man sang Bacolod ang tagsa sa mga banwa kag sunod for hemplo ang Bacolod City Nalakip Direction Rex ila sa naging parada kinapabugal nila sa ding pagkaon nga amo ang inasal nga manok kag ining iban bagay sa ding mga delicacies, no? Si Governor Maranyon nagaingganyo gid sa iban sa ding mga banwa pagigtag sunod kay kun kay sa aksorik sa katabo nga daw mayara sang wala nagapartisipar ay isa ini sang makabulig sa batasanyog sa industriya sang turismo. Nga mga pagkaon amo man ang masabi nga gina-display sa kinapatagayon nga Negros Trade Fair dito sa Metro Manila. Ginulayhon man dari anunsyo ni Governor Maranyon sa apong sa interview nga plano sang gobyerno probinsal sa Negros Occidental nga pagpadala sang bulig sa mga kaprobinsahanan nga lubos na apektuhan ding naglaslas nga Bagyo Ompong, partikular sa bahin sang Cagayan, probinsya sang Isabela, Benguet kag Ilocos sa Norte. Nga sa diin may mga nagkalamatay kidakson Rex ang matabo ni si Governor Maranyon mahingyo sa sangguni ang panaluhigan kag aprobahan ni sang SP. Ang manera sa paghatag sang bulig hambal ni Governor Maranyon parehas mas nagligal sa mga atinuig nagpadala pa sang bulig sa mga nahalitan sang linog sang bagyo hambal ni Gov mas maayo kon kwarta na lang akson Rex, no? Depende pare kay ila pa ni nga meetingan sa masunod nga adlaw posibilidad na buwas Martes kay sa Miyerkules ipasunod na ni sa agenda sang sesyon sa sangguni ang panlaliwigan. Yari si Governor Maranyon. Amo gani na makululoy mahatag ta ayuda to sa gani request gani ang SP nga basi makahatag kita sa ayuda dito sa mas mahigit siguro kung cash na kaya ako si Dolong tong ako sila pamangkot ng gani pinapangita ko gani si aton la budget ko sa kung pilang ma-locate natin ma-budget i-divide siguro sa the worst affected area like Cagayan, Isabela, Ilocos Norte. Salamat kita nga way kita din na no. Salamat kita sa makako liwas kita. Ito na nga negosano, kung may anunsyo sa bagyo, nagapangamuyo dahil kagya papangamuyo na sa Madrid sa naliligtas ba sa kanila. Ang sini may opinion man si Vice Governor Eugenio Jose Lacson. Yari isa sa ato sa nga interview. You know, I always believe it's better to give than to receive, no? So yes, the Sangguniang Panlalawigan will truly support such action, no? That the province of Negros Occidental will help those provinces affected by Typhoon Ompong. This is not the first. We have done this before. Right now, wala pa naman request
But as I said, we've done this before to other provinces. So I would support. The governor has to make that request. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon yung aksyon na Maudi Hinuboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:48 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Marlon. Sa aton sini nga mga ka-aksyon, relax sanay sa makadali. Mahinang kalaban sa second set kita. Padayuno ng mga balitaan ta. First set pa lang niya. Una pa lang ni nga hutong sa aton sini nga mga balitaan sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon PBB. Malakay finansa na iho basi kinanglan yung kapital sa negosyo lakat sa abroad tuition fees kagiban pa way kagid makadtuan pero subong may madalaganan ka na. Malakay Finance naga-offer ini sang emergency loans. Dasigang process di gamay ang interest due tay pang requirements sa Malakay Finance, no? Naga-required lang sila sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang duta, residential, commercial, agricultural kag chattel mortgage. Ang Malakay Financiera lang dira sa corner North Drive in San Juan Street, Santo Niño, stop sa Barangay 2. Pwede man kamo kadto dira sa Northern Negros, kung dira kamo kadto na lang sa Victorias, ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, sa kilid nga sang simbahan Katolika sang Victorias, sa Cadiz Dala na Bilarde, kag sa Sagay sa Rojas Street, Barangay Poblacion 2. Sa Bago City, aradra sa Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion, kag sa La Carlota, Magan Building, Yungki and Verto Streets. Kag sa Kabangkalan sa Gargantiel Building, Guanzon Street, Barangay 2, Siyudad sang Kabangkalan. Malakay Finance. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Subong nga oras nami gidhigop sang mainit nga kafe. Pero dapat piliun tang kafe. Piliun tang kafe nga wala gasulob ang sulok-sulok mo. Wala gang urob tiyan mo. Kag wala pa sang asid. Kag hindi ka padali nervyoson. Inang kape lang nga makarelax lawas mo. Isa lang ginarekomendar ko sa inyo. Ining Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni siya ang kape para sa barkada kag bugos nga pamilya. Luwas nga maka-relax ka, naga-enjoy pang lawas mo, maka-kapi-kapi ka sang Santon Plus Herbal Coffee Mix mo. Galigmat pang paminsaron mo. So kung naga-tipon ka mong barkada, ang iserve sa inyo dapat Santon Plus Herbal Coffee Mix. Para nga makamayog ang exchange of ideas ninyo kung makakape ka mo sinina. Kagkalakip man mga kaaksyon sa aton drang nagaproblema sang kunot-kunot sa agtang. Ang mga baho-baho sa lawas na, ang mga maitom nga mga ilok ay porte. Kaga may mga ariking-king ang panit na. Pagi sa Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, pakinison yang imukutis. Ang mga punggod mo na sa guya, kakasi na, magkaladula na ina, kaga mga wrinkles sa aton siningagta. Ang manamidre kay itom kang nagagarhom nga ilok, baw, maputi na siya. Makasiling ka na nga, Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Pabakalin ninyo ina sa mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining lugar. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:52 na ang aton oras.
May lang nga pagpamati sa aton sining nga mga ka-aksyon nga naga-monitor ho kay Madam Amelia Mortel dara sa Banwasang Morsya kay Sir Ginny Mortel kay Grace Mortel may man nga pagpamati da sa Banwasang Morsya. Nan amo na siya Grace, dapat amo nang i-coffee mo. Ma-coffee na ta. Wala nga pagpamati sa kay Mama Miracle, Papa Jesus, Loco Basyon, Basyo gali Lula Nancy, kag sa tanan nga taga, Bugas, sa dining Bugas ni, sa Moises Padilla ni. Okay. Sige, kag kalakip man mga ka-aksyon, Sir Boy Coral, kag nung Ed Roamar. Wala nga pagpamati Kita-kits ta karon. Kag kalakip man sa kay Janie Solgon. Kanami kuno sang tiyempo kay Gasmail si Haring Adlaw. Correct. Ag tamyaw lang sa kay Tony, kay Tatay Tony Hisolgon Manong Romel pagsubiron. Manang baby kay Nora Jenjen na naibiging. Thanks gid from Babes Mingo Stand, Bangga Julia, Valladolid. Kay batchmate Jonathan Fuentes, Bats. Kita-kits ta. Sa 22, good no Nakson Bats. Kag sa Mrs. ko sa Victorias. Nga si Melda, sa pakaisa ko nga si Roslyn, kag sa manghod ko nga si Roda sang Country Homes Alihis. Sige, kita-kits na Batsa. Jonathan Fuentes ang nagaparamyaw. Kay Vinya Bon Elsa. Gagapamati man kag kay Arcote Ligaspi Marina. Thank you gid sa pag-participate ninyo sa siningod to. Kag kalakip man sa iban pa naton nga mga ka-aksyon. Kay Barangay Kagawad, Jofred Zapantas, ang Barangay Robles, La Castellana, kag kay Kapitan Felix Chad Feria. Kay Heaven, may lang pagpamati. Kay Sel Arivalo Bindol, sa kay Toto Alright Rina Gamak, may lang pagpamati. Kay Ma'am Marcia Coral, may lang pagpamati, no? Kay Dorothy Joy Sigona. And likewise kay Marvin Pabonho, kay Jane Eater, kay Tokmo Punay, Cristina ni Cesario Condes, kay Mimi Alarcon, Romnick Bindoy, may lang pagpamati, kay Lovely Princess Dila Pina, kay Herminio Pama, may lang pagpamati. And sa kay Richard Cornel Bautista, thank you gid sa pagmonitor. Kay Gary Pedrosa, salamat gid sa pagkadaghano. Kay Jan Acosta, may lang pagpamati dyan. Jan Acosta. Kay Jinky Dorilag, may lang pagpamati man. Kag syempre, ginatamyaw to na si Sir Attorney Pandan. Gapamati si Attorney Dag Pandan. Thank you gid Attorney sa pagmonitor, no? Dara sa amigo ko man, no, si Attorney Pamplona. Kamusta na siya subong? Sa kay paring John kagay Maridra Britannico, John Britannico kagay Mrs. niya dra sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Talaga pagpamati da sinyo. Ayos. Sige. Karon naman kay mahina ang kalaban. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang Tooth Decay. Pero hindi ka magkabalaka, yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday.
Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng pneumonia. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso para mag-audition. Maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City, bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. I'm getting ready. Ayohon ko na gid today. Magdidikar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocomonti na kag mas madamo sa B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Vilma Bernaldez, kasakit permi na ako nga TL. Pero kabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangusten, tumar ako. Kaayo gid sang ako nabatyagan. Salamat gid sa Dr. Alfred Pure Mangusten Capsule. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Mayong adlaw naman sa aton mga tagpalabati. Ini nga programa ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3 for longer life. Kag subong, ari si Mr. Jonathan Granada. Mayong adlaw liwat sa aton nga mga pinalangga nga tagpalamati nga naga-subaybay gid sang aton nga programa sa pagpaybalo sang health benefits sang Life Extension Vitamin D3. So, unahon to Sir Brad ang 5 ka mga rasones kung nga ang dapat gid kita mga biyan adlaw-adlaw magamit sang Life Extension Vitamin D3. Una, ang flu or ang trangkaso nga mga abyan, very widespread, especially diri sa Philippines, sa third world country. Ang sakit ni siya sa mga pigado, ang flu or trangkaso. Or hindi gani, tanan gani is qualified nga magka-flu eh. It's because sang season man, kag diri sa Philippines, kung init, ulan, dugay-dugay, tapos dugay-dugay, init na naman. So, meaning, dali kita matapikan sang trangkaso. It's because sa mga bakterya, kag viruses nga ara sa aton palibot. Kag ang nakahibalo bala ka mga abyan nga sa isa kapagtuon sa Cambridge Journals, nga nadiskubrihan nila nga kung may mataas kita nga vitamin D level sa aton nga dugo, makapalayo kita sa mga respiratory tract infections. Kaga syempre ang mga bata hindi amo naka-prone sa flu or sa trangkaso kung may mataas nga level sang vitamin D sa ilang nga dugo. It's because nga ginapunggan sang vitamin D mga abyan ang pagtuga sang inflammation sa aton respiratory tract kag malikawan ang pagprolong sang trangkaso sa aton nga lawas. Kaduwa nga rasones mga abyan ang mga muscle weakness or mga arthritis, muscle pain, joint pain. Ini ang masamiman nga ginabatsyag sang aton nga mga kauturan, especially ang aton nga mga katigulangan diri sa Pilipinas. Kag according kay Dr. Michael Holick, ang leading vitamin D expert mga abyan, nga ang muscle weakness gina-cause ini siya kalabanan sang pagkakulang sang vitamin D sa aton nga dugo. Ang pagsakit sang aton nga mga maskulo nga hindi maka-function properly, ini kulang lang gid sa vitamin D sa aton nga dugo. Kag napamatud-an nila kay ang aton nga lawas puno sang vitamin D receptors. Kag kung may ara kita nga mataas nga vitamin D mga abyan, ang aton nga ginabatsyag nga pagpalanakit sang kalawasan matapna gid or matagaan sang solusyon. Gani maggamit lang gid kamo adlaw-adlaw sang Life Extension Vitamin D3. Number 3 ang psoriasis. So ini ang mga katol-katol mga abyan sa aton panit, especially sa mga middle-aged women or middle-aged men sa aton ulo kisan naga upak-upak na bala, so that's psoriasis. Kaga suno si sa kapagtuon sa UK PubMed Central na diskubrihan nila nga kung may mataas kita nga level sang vitamin D sa aton nga dugo, may ara nga pagnubo sang risgo nga kita makaagom sang psoriasis. Kaga pwede man naton i-prick ang soft gel mga abyan
organ sang life extension vitamin D3 kag ipahid sa infected area sang aton nga skin nga may psoriasis. So number 4 ang chronic kidney disease, meaning kadugayon nga pagkaguba sang kidney or sa sige-sige nga pag-antos sang kidney ta kag sa dalayon nga pag-antos sina maguba ang aton kidney sa pila ka adlaw. Ang aton kidney, Sir Brad, isa na siya ka organ sang lawas ta nga involved sa pag-produce sang active form of vitamin D nga makuha naton sa sunlight. But kung may ara kita nga problema sa kidney mga abyan, so problema gi nga dako kay hindi makapatubas sang vitamin D aton nga lawas kung may ara nga problema ang aton kidney. Gani ang solusyon diri mga abyan, gamit na lang gid kita sang life extension vitamin D3 para nga active form na siya, D3 form. Pag inom naton mabuligan ang kidney ta nga makafunctional sang iyang ginahimo sa aton nga kalawasan. Diabetes. So diabetes mga abyan is isa ni siya sa pinaka-alarming nga balatian diri sa Pilipinas kay nagakapatay ining mga may diabetes, not because ng diabetes but because ng komplikasyon nga ginatugas ang diabetes sa aton nga lawas. Kaga syempre sa isa ka pagtuon sa University of Finland nga gin-feature sa Lancet.com nga in which 10,366 ka mga bata nga ginpainom lang sang 2,000 unit, or meaning ang equivalence ni duwa lang gid ka soft gel sang life extension vitamin D3 kag ila gid monitor sa 31 years. Kag nakita nila nga wala gid sa mga bata nga gin-subject sa sining pagtuon ang nakaagom sang type 1 diabetes kag syempre sa type 2 diabetes pagid. Gani gamit gid kamo sang life extension vitamin D3 ini nga pahanumdom aton ginaliwat-liwat ang kampanya batok sa pagkakulang sang vitamin D sa aton mga kauturan nga amo ini siya ang ginakonsiderar nga isa sa mga rasones kun nga ang damo-damo sa mga Pilipino subong ang nagakapatay sa lamharon nga pangidaron. Kag mga biyan, kamo gina-invitar ko gid sa aton nga free or libre nga medical check-up or clinic adlaw-adlaw diri sa Life Extension Office. Kag diri kita nahamtang sa ground floor sang Robinsons Mall diri sa Dilion Street sa Tubang sang Mang Inasal. Daily ang aton medical check-up halin Lunes pagkadto Domingo, kag may ara kita nga napulo gid ka mga medical doctors, and may ara man kita Life Extension Clinic sa Pasay City dira sa may Simeons Aguilar Street dira sa Countryside Convenience Store sa kilid lang. Kag libre dira ang aton nga FBS every Tuesday kag cholesterol. Gani once again for longer life, tandaan Life Extension Vitamin D3. So sa mga gusto magpamangkot parte sa Life Extension Vitamin D3, ari ang numero no 0920-505-6501. Mabakal man ini sa mga butika nga malapit sa inyo. Once again, rekomendado, epektibo kag aton gid nga masaligan ang Life Extension Vitamin D3 for longer life. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:04. Oras ginadulong sa inyo sa Decolgen Tablet, Power Over Clogged Nose and Headache. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang ka kapsula. Inaadlaw-adlaw ubara sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masaligan. Suggested retail price 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang ka kapsula. Inaadlaw-adlaw ubara sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masaligan. Suggested retail price 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santom Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng ating atay para maiwasan ang liver diseases. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, dalan-dan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Dan-dan-dan,
Las Frutas. Ini si Vice Governor Bong Lacson, nagapahibalo nga sa tinuon sang bagyo, magpabilin sa sulod sang inyo balay kag magkalma. Magpreparar sang flashlight kag radyo nga bag-o ang baterya. Magbantay sang balita sa radyo kag telebisyon. Siguraduha ang inyo puloy-an. Ipasiguro nga bukas ang mga alagyan para sa mga salakyan pang emerhensya. Kung ang imo balay ara sa nabahaan nga lugar, magkadto sa pinakamalapit nga evacuation center. Sa liwat, ini si Vice Governor Bong Lacson. Sa tiyon sang bagyo, lain gid kung kita preparado. Manalo ng cash! Enrollment mo, sagot ko! The Original Koi pang matrikula promo. Win up to 45,000 pesos sa monthly draw at 100,000 pesos sa grand draw. Pati participating outlet, panalo! Kailangan lang ng 2 empty blister packs of Original Koi herbal capsule plus receipt or accumulated or single receipt. Ilagay sa white envelope. Write promo title, name, age, address, signature at contact number. Isulat ang participating outlet at ihulog sa drop box sa main outlet. Sa anumang pharmacy, sali na! Promo period June 1 to September 13, 2018. For DOHF DACFR owner permit number 0961 series of 2018. Hi guys, Derek here. Do you guys have a big barkada or a big family? Make them happy with the Dunkin' Donuts Big Deals. Get 3 boxes of your favorite donuts for $3.49. It's just like adding 50 pesos to the price of your favorite bundle. Make more people happy with the Dunkin' Donuts Big Deals. See posters for details. Promo extended until December 31, 2018 as approved by DTI FTEB for DTI FTEB permit number 4376 series of 2018. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pagani maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pasyon ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:09 na nga ton oras diri sa aton sininga pagpangalaga. Zanton Plus Herbal Oil para sa mga kaaksyon ta nga masamilang ga palanakit ang kalawasan tungod sang puwerte nga trabaho. Ang mga kalutalutahan ta na daw magkalaranggas. Kagangaton sininga mga sikida ba? Mga pusog-pusugan ta daw binakol. Kanami gid banyo santa sang Zanton Plus Herbal Oil mga kakson ang portion nga masakit. Ang manami ni kung tion kabla sang inugtulog, inugpahuway mo na before ka nga maghigda or mahigda ka na, pamassage ka. Pamassage kag banyosan sang Zanton Plus Herbal Oil. 30 minutos tubto bisa ka oras makaligad, kanamit na sang pamatsyag mo. Mabakal ining Zanton Plus Herbal Oil sa mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sininga lugar. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kantuan ta ng sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining nga mga out-of-town reporters. Naka-standby si Aksyon Joji Serenio gikan sa Southern Negros. Kinabloso, ginbuno ang iya kaugalingon nga tiyo, patay. Iyari ang kaunda sa balita ni Aksyon Joji Serenio. May lalaki pagaling nga nangawat sa isa ka establishmento komersyal, dakop man sang mga kapulisan.
Yes, good afternoon. Action Rex Police Report. Tiyo ginbuno sang inablos o suspect dead on arrival sa hospital. Biktima ginkilala sa kay Raymond Landero, 36 anyos, may asawa, residente sang Sitio Malabong, Barangay Talakdan, Banwa, sang Kawayan. Suspect ang ginatudlo nga si Romel Lucibar, soltero, pareho residente sa nasambitan nga lugar. Takna alas 2 sang hapon, dira sa Lorenzo Psycho District Hospital, Kabangkalan City. May biktima sa pagbuno halin sa Barangay Talakdan, Banwa, sang Kawayan, sakay sa isa ka kanter sang barangay. Biktima nakaangkon sang buno sa iya nga tuo nga tiyan. Ang insidente natabo takna alas 12 sang udto, more or less, suno sa bata sang biktima sang pagabot sa hospital dira sa Lorenzo Psycho District Hospital. Dead on arrival nga gintunon siya sang attending physician ang biktima. Under investigation pa ang nasambitan nga insidente sang Kawayan PNP para sa proper disposition. Sa pinakabahin, lalaki ng shoplift sa isa ka store sa area sa Kabangkalan City, arestado sang gwardiya, kagapon lamang takna alas 11 sang aga, dira sa may Gili Marketing na hamtang sa Barangay 1, Kabangkalan City. Naaktuan ang suspect naging kilala sa kay Mario Casuyon, 45 anyos, soltero, residente sang Barangay 2, Banwa, sang Ilog. Ang tagreklamo nga si Chirilo Asuro, 39 anyos, supervisor, residente sang Barangay Daan Banwa, Kabangkalan City. Kaupod ang gwardiya nga gikilala sa kay Oliver Mabayag, 27 anyos, soltero, security guard, residente sang Sitio Malabong, Barangay Adulawan, Banwa, sang Ilog. Gindala kag gindorso ang suspect sa pagpang shoplift sang anom ka mga items nga flexible combination wrenches nga numbers 19, 12, 11, 9 kag 13 mm nga suma total ang nakuha sa suspect nga items balor 2,457 piso ang presyo sa tanan nga items nga ginkuha sang suspect. Suspect detained sa Kabangkalan City Police Station para sa proper disposition. Action Rex para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Joji Sereno sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat aksyon na George Serenio, balita gikan sa Southern Negros. Matapos ang Southern Negros, kadtuanta si Aksyon Frank Navisaga. Nag-standby sa siyudad sang Bago, lalaki na aksidente sa motorsiklo patay. Kag-isa ka persona nga may warrant of arrest, arestado. Sa detalyo pod kay Aksyon Frank Navisaga. Small boy. Mayo nga po, aksyon na Rex, isa ka traffic na aksidente ang natabo sa mga alas 9:30 ang takna sang gabi sa nagligad nga Sabado sang gabi, September 15, natabo dira sa may Purok Highway sa Purok Masagana, Barangay Maaw, siyudad sang Baco. Kasi diyan ang biktima na kilala sa kay John Louis Galas, itunog, 18 anyos ang edad, isa ini ka estudyante kag pumuluyon sang Purok o kung Hacienda Pader, Barangay Maaw, siyudad sang Bago. So ini sa investigasyon sa atong singa traffic investigator on duty, PSP1 Roel Pinheiro, nagpahayag na sampan ini nagapadalagan ang ining biktima sa kaysa Honda na XRM 125 na motorsiklo. Kag subong ang iya sininga plate number GD 37482. Kag ini naman niyo sang biktima samtang ini siya nagapadalagan siya sa motorsiklo dira sa may highway sang Purok Masagana, Barangay Maaw, may likuan damte. Ang aksidente ini na inisa kasi kumo nga magasig ang iya nga dalagan, inisa nag-overshot o kung naglapaw sa highway, kag inisa nakabunggo sa isa ka kahoy nga sirisa o conductress. Resulta siya nga insidente, ang driver sa motorsiklo nakagom ini sang serious siya kapilasan sa iya sining nga ulo. Kagilayon ini siya gindala sa may Bago City Hospital, sang Bago City Rescue Team, apang ini siya ginpronouncer na dead on arrival sa ating physician na mo si Dr. Lewin Torres. Kag ang motorsiklo, nag-agom ini siyang guba, kag ini siya gindala dira sa may Compact Police Station sa may Barangay Maaw. Kag ini karon na insidente, kadayon ini nga ginahusisa
sa akong sini nga traffic investigator para inay sa dugang pagid ng mga informasyon. Isa ka persona ang nadakpan nga may pending ining warrant of arrest nga sa diin si SP1 Hope Ugares ang warrant officer upo sa kay PO1 Ronald Javier nagdala ini kad nag-indusar sang persona ni Romulo Pandes dahil 54 anyos ang edad, kag isa inik ka mangunguma, kag pumuluyo sang Purok Kapayas, Barangay Ilian, Siyudad Sang Bago. Ang ini nga persona na dakpan sa mandamiento de aresto o kon order of arrest sa kaso nga violasyon sang Section 3, Paragraph A, kag may relasyon sa Section 5, Paragraph A sa Republic Act 9262. Ang ini nga kaso may kaso kriminal numero RTC 4306 ini sa idalom sang Regional Trial Court sang 6th Judicial Region Branch 62 diri sa Siyudad Sang Bago. Ang ining order of arrest aging pirmahan kaging isyo ni Honorable Judge Francis B. Granson sa naligad na September 10, 2018. Sang may mga 12 sang Okto ini siya nadakpan mismo dira sa may Sitio Kapayas, Barangay Ilian, Siyudad Sang Bago. Nagkaroon ang ini nga persona yari na detain sa custodial facility sa Bago City Police Station. Frank Nabisaga, gikan rin sa Siyudad Sang Bago, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Frank Navisaga, balita gikan sa Bago City. Matapos ang Bago, kadtuantang Cadiz, naka-standby si Aksyon Roger Gotib. 46 anyos nga iloy gindangat sa ospital matapos ginhaboy bato sang kaugalingon nga bata. Subo ba? Yaring detalye po Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, itinado karon sa bahin sang PNP Custodial Facility ang 27 anyos nga bata kon anak ining ginkilala kay Raymond Provincion i Abayon, soltero, residente sa Purok Bakawiwili, Barangay Son Juan, Siyudad Sang Cadiz. Ini matapos nga iya sini nga ginhaboy sang bato ang iya sini nga iloy nga nagdangat naman sa bahin sang emergency clinic kagabi mga pasado alas 8 ang takla. Ginbulong si Annabel Provincion, 46 anyos nga iloy, sa bahin sang bulol nga dali sa may Siyudad sa Cadiz. Dagiti siya ang nakaangkon gid sang pilas kag subong man igo sang bato sa iya abang kagagamot. Kaga ini ang ginhaboy sang iya sini nga bata matapos nga nagmaoy nga yara sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon. Sa report nga gipadangat mismo sang isa niya sini kabata nga si Annalyn Provincion utod sang suspitsado nga nagmaoy ang iya sini nga magulang sa bagay nga ginresponderan gilayon sa mga katapos ang kapulisan sa ginhatag nga direktiba ni Police Inspector Eugenio Rudas, ang Deputy Chief of Police sang Cadiz City PNP. Gindakop gilayon ini si Raymond Provincion nga karon detinado na sa PNP Custodial Facility. Sunod naman sa iloy sa siningaga nga naluoy man siya sa iya sininga bata kag ini ang iya na lamang patawaron kag hindi na siya mag-file sang kaso. Ay magsugod si Papa yan, naluoy gid siya. Uy, kay Elohim na tawag mo. So, po, Diyos ko, sir, uy, gid siya naluoy sa akong pagaboy sa pang... Ano na bilahe? Gani. Naigo sang bato kag pilaso niya sining iloy nga nakangkon gid sang pagbulong sa bulungan kag gibutangan sang bindahi ang iya sining pilas sining aga yari man diri sa bahin sang Cadiz City PNP. Balita gikan sa Siyudad sa Cadiz para sa Aksyon BBB program ini si Aksyon Roger Gutib naga-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Roger Gotib gikan sa Cadiz City. Matapos ang Cadiz kaduantang San Carlos, nagka-standby si Aksyon Stephen Presquito. Lalaki arestado sa buy-bust operation. Yari ang report gikan sa San Carlos City. Aksyon Stephen Presquito sa balita. Aksyon Stephen.
Yes, Action Rec. Ang ato karon nga ipos nga balita alin diri sa siyudad San Carlos nga sa diin sa naman ka lalaki nga drug personality ang nadakpan sa aton katapos ang San Carlos Special Drug Enforcement Unit nga ginpangunahan man ni Police Superintendent Bertenia Catalbas Jr. Ang among nga bypass operation natabo ini kagabi mga alas 11:30 dira mismo sa may public plaza Ilagan Street, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Gani nga nakilala nini suspitsado nga si Jerome Macailo E. Bosque, 38 anyos ini kag isa ini ka drug personality kag wala ini asawa, wala man sang trabaho, kag residente ini sa New Era Street, Barangay 4, San Carlos City, Negros Occidental. Pinagis sa joint operation sa aton elemento sang PDEA Region 6 kag ginapangunahan man sa aton San Carlos PNP nga si Police Senior Inspector Mark Angelo P. Hongko, aton Deputy COP, kag underman sa supervision ni Police Superintendent Bertania Catalbas Jr., ang hepe sa aton San Carlos sa PNP. Gani na tigayin nga lakpan ini suspitsado kag sa isa ka bypass operation nga sa dina samtang nagbaligya ini siya sa isa ka pusher buyers ang aton kapulisan sa isa ka gamay nga heat seal transparent plastic sachet nga may dinhi nga ginadudahan nga shabu. Sa nakuha sa posisyon ni kini nga suspetsado nga si Macailo ang isa ka small heat seal transparent plastic sachet nga may dinhi nga ginadudahan nga shabu, duha ka dalagko nga heat seal transparent plastic sachet nga may dinhi nga ginadudahan nga shabu, isa ka empty cans nga Mentos candy kag isa ka 1 unit Yamaha Mio 125 single motorcycle kag 400 pesos bilang bypass money. Gani nga ang among suspetsado ang according sa aton nga kapulisan nga ang nakuha nagabana-bana ini no o estimated nga kabugaton sa among ginadudahan nga shabu bali more or less 3 grams nga may market value ini nga 36,000 pesos. Gani karon ang ini suspetsado nga naaresto ara karon si Custodia sa San Carlos PNP kag ini mga items nga na-confiscate gani nga mag-atubang ini sa kaso nga may kalapasan sa RA 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspetsado. Ganyan mo lamang ina-action Rex ang aton hipos nga balita alin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Stephen Presquito, balita sa San Carlos City. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:24 ng aton oras. Sige, daligid lang ha. Mahatag tanay pila ka mga commercials. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Be pH Care Guava protected every day. We got you, girl. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Balita ngayon nyo nabatian, ginadulong sa inyo sang Biogesic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. SG Jerry Bugos, hapo kag pananakit sang lawas. Ang pag-inom ko sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule ang akon mga hapo kang akon pananakit sang lawas na ganagan. Madamo gid nga salamat sa Dr. Alfred. Naglagaw ako sa talamnanan, may tiyangaw kag waya-waya naman, pero wala, hindi ko ginkulban, kay may wadlak, ako nga nabalaan. Ang wadlak nga insecticide, pag-spray ang tiyangaw patay, idugang pa ang waya-waya, sigurado obos ina sila. Gani karon ako nagayom, kayang patubas, pertigid kasugong, kayang wadlak nga insecticide, manami gamiton.
Sa dugang na ihibalo, magtawag kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0919-3677-549. Ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma. Tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay at spirulina na mayaman sa protina. Mag-Jim's 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang rheumatoid arthritis, isa kasahi sang tisyo nga naga-cover sa palibot sang imo mga katulanan nga naghabok. Amo ini ang rason nga kadatikang sang isa ka tawo nga nagaantos sini magkabatya gid sang sakit. Amo ini ang problema sa ni Ronilo Robledo, 31 years old, sang Purok Langis, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Bangod nagkaon sang bawal sa rayuma, liwat nagtukal ang balatian, nabatyagan pagid ang sakit, kay kada gani magtikang siya, daw maihi sa sakit. Wala sang pagtuhaduwa pa. Nagtumar sang Shane Herb Plus Capsule, 3 kabe sa isa kaadlaw. Subong, ari siya sa resulta. Rayuma. Kasakit nga ako nga tuhod. Magtika nga daw makaihi ka sang kasakit. Nagtumak ko sang Shane Herb Plus Capsule. Nadula kita na ng kasakit eh. Okay na pamatyag ko. Naumbawan gid. Ang Shane Herb Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Oh, pare, ba't mukhang nalugi ka? Paano ba naman pare? Hanggang ngayon, di pa dumadating yung mga kalakal ko galing probinsya. Dapat pare, nag-fast cat ka. Internationally classed catamaran Roro Ferry to. Bago at moderno. Makakaasa kang very safe, very fast, at very convenient na makakarating ang mga kalakal mo. FastCat connects the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao. For schedules and rates, visit www.fastcat.com.ph. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Bulong sa hilanat sang bata? Hindi tsakto ang barato lang. Amo ang amon? Sulit magpaayo. Napamantod ang kagiyang 225 XRP lang. United Home Kidilets. Halinsa? United Home. Unilabian. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets. Sa hilanat sang bata, mag-United Home Kidilets. Napapatudaw yung bisa, kaghiyang. Amo na, sulit magpaayo. Kung kaisa ang ginhalinan sang aksidente, balatian na binagid sa pagmaniho kung gabi, agang hinali nga pag-atake sa korason. Kunatun mo pa bala nga mangin biktima man sa aksidente tungod sa balatian? Magpa-check up, mag-exercise, kag magkaon sa mga masustansya nga pagkaon. Kaupod ang food supplement nga makabulig sa ikayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule. May omega-3 fatty acids nga bulig pabakod sang korason. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:30 ng aton oras. Kakulabos na tasang tiyempota, 99 diyas na lang nabilin before Christmas. Mayara kita 106 ka adlaw na lang ang nabilin para magpa-goodbye na si 2018. Amo na nga ito sining countdown mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalaga. I found a love for me. Darling, just dive right in.
follow my lead. Salamat gid sa inyo sila nga pagkigupod mga kaaksyon amon sa kahanginan. Kita-kits na buwasan, diri sa Aksyon BBB. Ang way ta malabutan karon sa Aksyon Report sa Afternoon Edition. Upod kay Aksyon Marlon Hidavia. Kag standby man sa Aksyon Firing Line. Upod kay Aksyon Brian Morden. Kag sa Aksyon Night Patrol. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Akong inyo sila ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. And in your eyes, you're holding mine. Baby, Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita. Banat. Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Aksyon Radio! Mula sa #1 na smart dishwashing paste, Galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kung sensitibo ikaw sa caffeine, kag hindi ka makatulog sa gabi, ang tawag dira insomnia. Amo ini ang problema sa ni Violeta Diocades. 64 years old, sang Katabla Baybay, siyudad sang Talisay. Bangod sa insomnia, perminalang bugtaw sa gabi. Nadugangan pang problema, bangod gabusog pa ang tiil sini. Nagtumar sang Shane Herb Plus Capsule, duha ka bes matag adlaw. Subong pamatian ta siya sa resulta. Hindi ko katulog kung gabi. Tapos nagalingin ang akong ulo, kag ang akong ng mga tuhod nagabusog. Hindi lang kay sinimana, alawig na dong sobra ng burbulan. Hindi ko katulog kung gabi. Sang Shane Herbal Capsule. Ang akong pagtulog sa akong nga pamatyagan, maayo kag nadula ang lingin sa ulo ko, kag ang busog sa tiil ko, hindi na masyado gid. Nanganami na sa tulog ko. Ang epekto ya sa pamatyagan ko, maayo gid ang Shane Herbal Capsule. Ang Shane Herb Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo, mangi. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat ya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum every day! Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Makalimutin ka ba? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na. May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants. Light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee. Ang pinaka-healthy na kape. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula bula?
bula. Ining bath soap ko, nga way pag ani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Mugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Action Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:37. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen, Panyawan ukon manunggal liniment, Celebrity Kojic Soap, kag Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Ang ining oras, ginadala sa inyo sang Jim's Coffee Mix. Ang kapeng kakaiba. This is brought to you by McDonald's. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ining nga balita dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. If my people humble
Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome naman sa itong pagpangilagad karon nga hapon sa palituntunan This is My Life. Upod sa inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Lunes na Lunes. Si Tiambre Justice siya tituig 2018. Dumayong yuhom-yuhom nila. Kay nga nakita na nila kag nabatyagan ang sila kagkainit ni Haring Adlaw. Pero yung pagulog-galom sa aton kalangitan, ara gihapon, amihan na balang huyop sa hangin. Diba? Nagahalina sa aminhan nga bahin ang mabatyagan naton nga pagdapyas ang hangin. Kag, syempre, sa aton dira mga kauturan, labi na sa aton sa ni mga senior citizens, sa aton sa ni mga young ones. Daw maayo-ayo na kasi siling nila kahapon nakagwa-gawa na sila. Pero subong for sure, kan mo nagapusing dira sa inyo diban, sa inyo tumba-tumba, sa inyo plastic nga bangko, para nga makahilay-hilay. Pero ang inyo hawak sa likod, butang iya sa magamay nga ulunan para hindi karon magkiwi na naman ang inyong ba nga agay-agay na. Okay, para dugay-dugay mamahaw naman kita, mga naman kita dugay-dugay. Kaya syempre sa ito na mga kauturan nga mo iya ang nagatipan sa kinahanglanon sa tag sa kamiyambro sang panimalay sa aton sa mga kabulig sa puluyan sa inyo maayong hapon. Siyempre si Tita Wilma sa sining hapon na upod ninyo tubtub teknala stress lingawag na iton kamusang pilaman na iton ka mga matahom nga mga lalantunon. Aton man pila ka mga showbiz update nga ito nigadulong sa inyo sa siniiyang nga hapon. Natungod niya kay Ding Dong Dantes, kay Agco Isidro, kay Jim Paredes. May mga nagapamangkot, ti kung makasulod na sila sa Senado to. Ano nang kasuguan iya? Ano nga kasuguan? Or ano nga layi? Ang ila sina mapush kung maduso? Wow! Kung sa bagay ina, mga reactions pa lang. May isa pa gyan. Sa mga millennials naton, for sure, isa sa mga paborito ninyo si Moira de la Torre, di ba? Ang nagkakanta sang Titibo, Tibo, di ba? Yes, sang Malaya, nan. Abi ninyo, naakig si Moira nga atawe. Naakig siya sa isa ka concert producer. Kaya wala siya nag-expectar nga ang event nga iya kadtuan amo gali ina ano bala ina hibaluon naton karon kung anong iya reactions kag nga ado na akig siya somewhere in Ilocos, I think. No, sa Lawag City. Dito man gihapon ayon tawe na nag-concert sa reaction niya na bala karon. Aton lang i-istorya sa inyo. And of course, sulat nga padala man diri sa aton sang isa naton kapalangga nga tagpalamati. Aton letter sender karon nga hapon isa na naman kababayi. Na kag sa makita naton pagpatawad amo inang kinahanglan sang aton letter sender para nga mangin mamag-an ang iya kabuhi, di ba? Isagi na iya na. So pamatian naton karon ang iya man sulat nga ginpadala diri sa aton sa This is My Life. Upod man ang inyo sini mga reactions. Ang inyo sini mga suggestions, piece of advice para sa itong letter sender sa sini nga hapon via text hotline. Upod man ang inyo sini mga greetings sa 0912-935-0214. Hindi gani sa ito naman Facebook Live. Pagi sa itong sini Facebook page Action Radio Bacolod. Nga kung inyo na gani na like, ano pwede ninyo kita mabatian live na live man? Sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. At din naman Facebook Live. Di na, pwede magkapanamyaw, type nyo lang kay basahon man ni Tita We. Kagay, syempre bantayan man ang itong text sa ka-horoscope sa sininga hapon. Sa karon iyang adlaw Lunes, ano na naman ang itong sini mabatian. Sa aton kalingawan tag sa kahapon. Iya pang divert lang na sa mga mabira-bira ninyo nga pagpanghimos dira. O kung ano man ang ginahimo ninyo, kung nara man kamo sa inyo trabaho, kung nara man kamo sa school, may break, whatever na. Nga ano ang akon tawi horoscope? So bantayan ninyo kay basahon ko ina karon. Upod man ang inyong mga lucky numbers and lucky color for the day. And friends, we'll always remember.
Pero nagapanuktok na gid nagapanuktok kag nagapabatsyag na gid iya ang dapya sang Espiritu sang Pasko. Sa diin sa karon nga adlaw September 17, 99. Ala, wala na isa kagatos. 99 days na lang antes magabot ang Pasko, Disyembre 25. So in advance, Merry Christmas sa tinang. Kag 100 days na lang before New Year. I-welcome neto ang year 2019. Okay, yes, Tita We, pero relax lang sa nagpangabay yes ang ini ambahanon halin kay Janu Gibbs. Duet ni sila ni Jaya. Ikaw lamang. Pangako tagalay ng isang bituin, tanging pangarap sa Diyos ay hiling makapiling sa bawat sandali. From Janu Gibbs with Jaya, Ikaw Lamang. Ogil Kasid, para sa itong mga late tuners, of course, si Tita Wilma po ninyo sa sininga hapon.
Simula pa lang ay alam ko nang ikaw na nga ang hinahanap ko na kay tagal ko nang hinintay. Para bang isang panaginip, tayong dalawa ay magkapiling. Nagtataka tayong dalawa narito upang ialay sa isa't isa ang mga puso. Di man lang dumaan sa aking isip, balang araw tayo'y magsasani. Magmula ngayon, ako'y nangangako. Iibigin ka sa habang panahon. Okay, magmula ngayon. Sa itong dara nga mga kauturan nga nagapod sa itong sa sininga hapon, especially kay Judith Calvas Pamposa. Good PM, Tita Wilma, monitor lang ko dia. Thanks, good. Hello, I'm watching and listening to your program from Bongsaw sa Lumayno. Sa imo, madamo, nga salamat kay maayong hapon. Good PM Action Week, monitor lang ko the OTTG member. Yes, kay Sir Eddie Rico Ford. Sa tanan nga mga miyembro ng OTTG, OTTG Group, ang Operation Tulong Task Group, sa aton mga taxi drivers. Sa inyo, tanan, salamat kag maayong hapon sa pag-upod kay Tita Wet. Thank you. Kay Nining Malo, yes, love you, Ning. Maayong hapon kag salamat, gid. Kay Ruby Piliado, kay Beth Cablas, mayong hapon, kag salamat gid sa pag-upod kay Tita We sa sining hapon. Kay Althea Tulbo Basay, kay Eileen Kapunong Solomon. Kay Inday Mimi Alarcon, kay Anton Mascrim BCC. Steven Tanaja, Christian Monterde, diraman sa may Punta Taytay, sa ito dira mga suki. Mayong hapon lang sa inyo tanan. Kay Nanay Mary Hatton Segovia. Sa tanan nga pamilya Ailila, kay Cora Ailila Palma, yes, kay Barangay Captain Leia Palma, sa inyo din mayong hapon. Salamat. Hello po watching from KSA, Riyadh. Oh yes, sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Namzmi Harovilla, hello po. Okay, salamat, Gid. Thank you so much, Gidliwat, na. Balikan ko na karon ang aton man mga mensahe sa aton text hotline, relax lang. Pero sa aton man anay sa inyo pagkinanglan, sa ila pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak, are lang padayon man si Tito Wilma nga nagarekomendar sa inyo sa Bacolod City Public Plaza. Stall number 1, sa lamputan gid kun kamo maghilin sa bahin sa backup station 1. O kung kamo maghalin sa Bacolod Bay Center, pagtabok sa plaza, una-una gid, ara may ngalan sa ibabaw, Johnny and Christine Flowers 10. Pwede man kamo magka-text, magkatawag para sa inyo mga inquiries. O kung sa inyo man mga order, 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Tinigin sa landline sa 709-5305. Pero sa atin pala mga tag pala magluwa sa Facebook Live, pwede nyo man kami mabatian live na live. Actually, pwede nyo ma-open din ang inyong YouTube, no? Type nyo lang din ang Action Radio Bacolod live stream, no, sa YouTube. Mabatian ninyo kita live na live din, ha? So, relax sa pagbalik ni Tita We, pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials.
Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santhon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santhon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santhon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya planakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Mabakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santhon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santhon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Suro sa mga eksperto, ang rayuma ginakabig nga wear and tear arthritis. Sa diin, ang ugat nga yara sa tungas sang imo katulanan, ilabi na sa tuhod ang naghabok. Amo ini ang problema sadto ni Jimboy Villanueva, 29 years old, sang Regent Pearl Homes, Alihis, siyudad sang Bacolod. Kada gani magtikang, daw maihi sa sakit. Nagpasalamat sing dako sa iabyan niya matapos ginpatumar sang Shane Hair Plus Capsule. Subong nasulbaran gid ang iya problema. Nagasakit ang ako ni tuhod. Buka ko ni dapa-dapa kapakato sa tuhod. Ngaman, tungod sa rayuma, magtikang patsag ko nga perte ka sakit. Daw may ko sa kasakit nga daw may gabara sa ako nga tuhod. Nabati ako ang Shane Hair Plus Capsule. 3 ka bisis sa kadlaw. Pagkatapos ang 2 ka adlaw nga pagtumar ko, nagkupos ang ako nga tuhod. Nakabatsay ko alibyo. Ang Shane Hair Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Mula sa #1 na smart dishwashing paste Galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uy, Marie, naano ka? May sakit ko nga mayuma, Marie. Hindi na yan makadulot sa akon ang mayuma. Kay nagausar kuya sang panyawan herbal capsule with mangustin. Ang panyawan sa aton, manunggal na gali. Marie, wala na ako mayuma. Bago sa pagtumar ko sang panyawan herbal capsule with mangustin. Karon, sino ang mas buot sa aton nga duha? Mas buot kay kagintudloan ko sa pag-inom sang milagruso nga kapsula. Sa Panyawan Herbal Capsule with Mangustin, dula ang mayuma. Magpanyawan Herbal Capsule o kon manunggal. Mabakal sa mga RX Drugstore, Mims Pharmacy, kag Caro Pharmacy. Himo sang Skid Market. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sang Kidilets. Sa hilanat sang bata, mag-United Home Kidilets. Napapatuloy ang bisa, kag hiyang amo na sulit magpaayo. Santon Plus Herbal Oil, kombinasyon sa madamo nga erba, manami nga ibanyos para sa mga panuhot kag mga panalikit sa lawas. Isa lamang kapahid sa Santon Plus Herbal Oil, dula dayon ang sakit sa lawas.
Alas 2:02, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma sa pagpangalagat sa This Is My Life. Ito na produkto from Dr. Alfred. Siyempre, ang Dr. Alfred Mangosteen Chocowood Stevia. Ang Choco Drink nga halin sa 100% organic ag natural ingredient. Ang Choco Drink nga halal certified. But sinasilingon wala na siya preservatives kag wala na siya additives. 100% organic and natural. Kag sa amo sina naton nga paghambal sa inyo, Dr. Alfred's gid lang makahatag sina halos tanan nga produkto sang Dr. Alfred's wala niya preservatives. Ha? Tandaan nyo lang ang Dr. Alfred's Mangosteen Chocowood Stevia, a healthier way to enjoy chocolate that is a positive energy every day. Gani adlaw-adlawin natin ang paggamit sang Dr. Alfred's Mangosteen Chocowood Stevia. Pwede natin matimpla sa mainit o kon mabugnaw nga tubig. Halin sa kabataan hasta sa mga may edad na, hasta pagidira sa inyo, yes, pwede gid ina para gid sa tanan. Mabakal ina sa tanan man nga mga butika sa aton palibot. Diri sa siyudad sa Bacolod, of course, yes, sa tanan man nga mga butika. Ilabi na sa tanan nga Wakhong Chinese Drugstore, The Generics Pharmacy, kag dira man sa may Country Mart sa may Mandalagan, kag sa dalan aran Lazuriaga sa downtown area. Dira sa Consuelo Supermart. Alas 2:04, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita We. Yes, monitor lang ko dito. We, good PM, Tamyaw ko, Ryan, Tuto, Mikmik, Inday, Mel Jane, si Mama Sel, kag si Indo, Family Contenido, Istoche Family, Omisen Family, ang Jane sang issue pa ho, kawayan. 65-27 mayong hapon lang dira sa inyo. Kag Tita Wilma, good PM. Ginagwit ko lang si Tuto Eddie kag Delia Parcon sang Hinigaran. Maayo lang dira nga pagpamati. Halina kay 4155, ha? Tawe mayong hapon, please greet Rosie Junto kag Rebecca Cabrillos nga permi nagapamati sa imo program. Halin ina kay Nana Richelle Rihida, madamo gid nga salamat. Kag syempre dira kay Tuto Hines, kag kay Inday Ronnie Trava mayong hapon man. Instead of me si 1426, so Action Wilms ang gabayton 4-piece hindi na kwarta yatag bugas na lang NFA. Kaya nga kung kwarta imo na opinion ho man kay iban tuod gid man, ha? 1426, well anyway, thank you, Ken. Good noon, Tito We. Ari kami din nagapamati sa imo mientras nagahimo projects ang akon bata. Ma-request ko tani kanta the music play. Pwede. Thanks, Flora. Tabi sang umabay exterior Mobo Masbate. The music played kan hindi na taka-play basi buwas. Okay, hindi lang si Tita We mag-promise. Okay. Okay, let's is Action Radio Philippine Standard Time. Kantuan tayo nga itong sining pilaman ka mga showbiz updates sa karon iya nga hapon para sa inyo. Ang itong sa ni showbiz updates sa sining nga hapon. Yes, Tita We. Natungod ini sa mga pila iabla ka mga celebrity nga hambal nila, mga celebrities nga mga sulod iya sa patagsang politika. Amana siling gani sa iba niya very amusing. Kay una pang publication sang sa confirmation sa mga i-mention naton nga mga celebrities, na? Teka syempre halos sa Facebook, makita na iya ang mga kandidato sa mga oposisyon sa masunod nga tuig nga elections, di ba? Kaya sa nakita naton do apat ang mag-upod nga apat iya kay showbiz celebrities, may singer man
si Jim Paredes, si Leia Navarro, si Agot Isidro, kag si Dingdong Dantes. Kabalo naman kita nga, kadamo man sa Dingdong, si James Leia, kag si Agot man, di mga kilala na iyang mga critics ang karon nga administrasyon, di ba? Nagkisara, agaupod sila sa mga protest actions, hindi ko kaisara sa social media, o kung ara man sa mga rally, ara man sa social media. Teko na, pagpahayag naman sa ila disgusto sa mga nagkakatabo sa karon, ni angwa nila, syempre, ginabanata nila ang admin. Amo na iyang hambal sa pila man neton iya ka mga showbiz reporters. Pero may ara iyang nagasiling tikon magsulod sila sa politika kag magdaogin man sila. Let's say sa pagkasenador. Ano ang ila dira nga mapasar nga layiman na kadamo man gani sa mga iban mga artista, di ba? Iban mga negosyante. So, makita lang naton ila performance in case gid man. Pero ang mainit sa karon iya ang natungod iya kay Senator Antonio Trillanes nga hambal naman sang iban landing na ni Trillanes ti prisuhan kay ti ginakontra niya ang administrasyon kadamo man sa mga issues nga ginatandog niya pero ti kon in kaso gid man either si Jim, si Leia, si Agot or si Dingdong Dantes siling nila, hindi man naton sila ma-judge. Kay bisan sila mga showbiz personality, wala takabalusang ila ikasarang kag ikasangkol sini. Kay ti, ini sila yung apat siya, makasiling ti, ano gani, may masiling, damo iya sang magasuporta man, kay ti, sikat sila sa patagsang showbiz. Nagadamo man ang nagpabutyag nga suportahan sila. Kag may ara man nga mga partido nga interesado sa ila. So hibaluon ta sina inaiya, no? Hibaluon ta kon ara na ang filing sang certificate of candidacy. Kung sino gid wala mga taga showbiz ang mapadalagan iya sa halin sa pagka-mayor, pagkadto sa congressman, pagkadto iya sa governor, pagkadto iya sa senador, hibaluon ta gid na. Mabalaan ta gid na pagkatapos ang filing sang COC. Okay, isa pa gid kay Moira de la Torre, ang kanta ni Moira de la Torre nga titibo-tibo o kon malaya o kon sundo, amo na subong ang masiling naton niya masami nga ginabuka sang bibig sang mga kabataan dira sila iya nagasunod-sunod man sang kanta amo na siling nila LSS kag ang natungod kay Moira, hindi kay siling niya, ay gid siya ginhambalan nga ang iya gali kadtuan sa Lawag City. Abi niya concert, gali kay ma-perform siya sa ika-101st birthday ni Anay Presidente Ferdinand Marcos. Kay sila ginpapati sa kuno nga maga-perform siya para sa isa iya ka millennial concert nga hiwaton sa Lawag City. Nga ining Marcos Fest nga ini, kung tani tawgon nila nga 1 millennial fest mo, nya ti indi Kuya Marcos apologetic. Kag sila niya, never will I be. Inya tayo ni early year pa lang nagpabalo na sila. Inya antes siya nagkadto dito. Hindi nga sila mahambal sila Ilocano Millennial Night. Hindi sila niya kibot ko nga pag abot ko to amo na gali. Siyempre huya man siya siguro pero akig siya. Akig siya. Sa linya waay man siya sa may ginabasol kundi iya mismo ang producer sang among show. Kay siling niya wala gid sa naghatag sang tanan nga informasyon angot sa amo iya nga show. Wala siya ginpahibalo. Nya importante naging honest lang siya sa iya nga nabatsyagan na hanungod sa event nga iya ginkadtuan. Pero kay damo man sa nag-react sa gin post ni Moira.
Te siling nila hala, umpisahan kagid nga iba sa mga DDS. Pero sambal na sang isa na ka netizen, siling niya hala, umpisahan ka nga iba sa mga DDS. Niya, but I admire your courage to speak and tell the truth. Hibaluon ta naman ako ng mga developments sina, di ba? Kahit hindi yan malikawan kadamo sa gihapon iyan sa mga loyalists sa mga Marcoses. Hindi na sila maghipos, matag man na sila reactions. Kay ti kabalo kita tanan, may freedom taya sa pagpautwas ang aton mga opinion. So wait and see kita nahanungod sa sina nga issue. Okay? Yes, Tita We. Amoy na nga aton siniman pila ka mga showbiz update nga gindulong sa inyo karon nga hapon. Pero sa aton man anay dira mga kauturan sa inyo man pagkinahanglan sang ginatawag animal feed supplement para sa inyo mga ginasagod nga mga kasapatan, especially kung may mga backyard kamo, ina mga may babuyan kamo bala or may manukan kamo. Syempre kung damo ang imo ginasagod nga baboy, damo nasagod mo nga manok o kung kanding man mga pato, baka, karabaw, di ba lagi na negosyohan yung mga ginapangabuhian ta ina. Di ko na mo na imo source of income, ang gusto mo dasig magdako, dasig magbug at manamit ang karne, kag nami pa yung itsura sang imo ginaatipan nga mga kasapatan. So, kinahanglan mo gid ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kaini puno-puno isang vitamin kag mineral, may electrolytes, may calcium kag D3. Nga nagapadamo man niya sang gatas sang mga nayon or mga babayi nga mga baboy o kon babayi nga sapat nga inyo man ginaatipan para sa ginatawag naton reproduction. Amino acid kag enzyme, omega 3 kag probiotics, pero simply mahapos ang paggamit sina. Simple lang gid kag mahapos ang paggamit kay sa isa ka kutsara sa King's Vita Plus, pwede mo na siya ma-mix sa isa iya ka galon nga tubig nga ipainom mo sa imo mga ginahuptan nga mga kasapatan. Or if not naman sa ila feeds, sa 3 ka kilos ang feeds, isa ka kutsara sa King's Vita Plus. Gani para sa imo man ginaatipan kag ginasagod nga mga kasapatan, pinakakompleto na ina nga food supplement. King's Vita Plus Animal Feed Supplement nga mabakal ninyo sa tanan nga mga Agrivit store sa palibot sang probinsya sa bugos gid nga isla sang Negros. Alas 2:14 Action Radio Philippine Standard Time. Relax. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension Vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maayo nga pagpadako ang ako na matan. Pagsagod sa pamilya ang ako na batyagan. Healthy together sa United Home. Ang pamilya nga maayo masarangan nga mga bitamina kag bulong natugangan na. Pag-ong United Home C-Tab Premium para sa level up nga resistensya. Hindi acidic kay sodium ascorbate. For 50 SRP, kata tablet lang. United Home Bronco sa maping mga ubo. For 50 SRP lang. United Home Fever Tab sa hilanat kag sakit sang ulo. 150 SRP lang. Dugang pagpadako para ang pamilya. Healthy together sa United Home. Trusted quality healthcare. Unilabian. Sodium ascorbate is a generic name of C-Tab Premium. Carbocysteine is a generic name of Bronco. Paracetamol is a generic name of Fever Tab. If symptoms persist, consult your doctor. United Home, isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. La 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 la,
Bula, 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga wai pag ani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula, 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi naging kuya kahambal ya. Thyroid ko nagubag, ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Life extension, vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Sa mga nagareklamo da. Sa mga nagareklamo nga pagpalangalay sang ila hawak, sang ila abaga, pagkanto sa ila likod, sa ila batiis, ay abaw kung magtindog daw, hindi ka tindog dayon. Amo gina basta nagahuben, di ba? Amo gina basta nagahuben o kung nagaedad na. Amo na ang bal ni Tita We, hindi ka magdula sang aton sa ni panyawan liniment. Kaya man ang panyawan liniment, ining panyawan, manunggal ini sa aton pulong, magkahay dagi alibyo, makabulig sa inyo ginabatsyag, nga pagsakit dera sang tiyan, sinuman nga miyembro sang aton pamilya, pagpalangalay sang inyo likod, pagkanto sa inyo hawak, pagpalangilo sang inyo mga luta-lutahan kag tuhod. Yes, panyawan li naman, sulbar ina, na? Paagi sa paghapla sining puro-puro gid nga duga sang manunggal. Panyawan li naman, garantisado ora mismong epekto, pwede naton ina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag diri naman sa syudad sang Bacolod, diri sa estasyon sa Action Radio sa Idalom lang, sa Jax Marketing kay Miss Eva Sangco. Dira man sa mga butika sa Atubang kag Kilid Sang, Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Of course, dira man sa may Binalbagay na sa GBX Pharmacy, Farmacia Carmen City kag Triple K Pharmacy kag sa Lilian Store sa Hinigaran. Pwede ninyo mabakal dira ang aton panyawan linament, panyawan herbal capsule, ang aton celebrity beauty soap kag celebrity Kojic soap. Kay Ederica Fort, good PM Action Week, ga-monitor lang ko di. Kay Amik Garcinia, gumayong hapon. Salamat gid sa pag-upod kay Tita We, ha? Hello, Miss, watching from Turkey. Yes, sir. Thank you so much, Ramazan Compere. Kag kay Arcuti Legaspi Marina, mayong hapon Tita Wilma, mati lang ko di asamtang nagapatuyo, pangapi kadugay-dugay, day, pamo ka na wala. Kay Mami Consolacion, kay Daddy Boy, kay Mami Dayan, ha? Kadlaw naman na sa, kay Mami Dayan, kay Daddy Boy Consolacion. Dara kay Nanay Dalin, ama yung hapon lang dara. Okay? Relax lang. Ito na naisulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan.
Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta. Propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang atong letter sender sa karon nga hapon, Buhay ay ganyan, nagapatawag sa ngalan Janina. ligaya at lumbay. Si Janina sang dinin ni Barangay Granada. Yes. Janina sang Barangay Granada. Kag ang sulat ni Janina, nagasiling. Dear Tita Wilma, ako gali si Janina, 34 years old, dalaga pa. Pero sang una may boyfriend ako. That was 7 years ago. Pero antes ko suguran, Tita We, mayong hapon gid sa inyo diratanan sa Action Radio. Sa tanan mo nga suki sa This Is My Life. Nagsulat ako tungod gusto ko man pangayuan sang imo opinyon kag advice ang akon sitwasyon. Sa nasiling ko na, may nobyo ako sang una. Pero ang boyfriend ko nga ato, seduce ang akon pakaisa. Nga sang una, very close gid sa akon. Ang natabo, sila nga duha ang nagdayunay. Tita Wilma, sa tuod lang dugay na gidman ato. Subong may duha na sila kabilog nga bata. Pero ang natabo, nagbilin sang tama kasakit sa akon balatyagon. Nga hasta subong, dawala ko pagid na overcome. Nakabaluman ang amon mga pamilya. Tungod ako na ang nagsiling. Ako ang nagsugid sa ila sang tanan. Pero ang ila hambal sang ulihi, Tita We, nga kinahanglan magpatawad ako. Pasayluhon ko na ang pagkaisa ko, kag batunon ko ang mga natabo. Gahuo lang ako, Tita Wilma, pero kung makita ko ang isa sa ila nga duha, hindi ko gid matago ang nabatsyagan ko. Hindi ko gid makontrol ang kaakig ko. Gani mas nga ginapakaayo ko nga kung makita ko ang isa sa ila o kung sila man nga duha, dayon ko likaw. Kay hindi man ko gusto nga makahambal ako sang masakit sa ila. Ginabudlayan gid ako, tita, sa ginapangabay sang pamilya ko nga magpatawad sa ila. Bisan nga nahibaluan ko nga ini amo ang dapat ko nga himuon. Inasubong naging problema para sa akon. Gani napansaran ko nga magsulat sa This Is My Life tungod gusto ko magpangayo sang imo advice. Hasta diri lang, tita, ang nagatahod, Janina. Okay, sa ito na letter sender karon nga hapon nga nagpatawag kay Janina. Mayong hapon sa imo kag madamog nga salamat. Sa aton anay dira mga kauturan sa aton man mga texters, sa inyo dira nga mga cellphone. Pwede ninyo dira ma-type ang inyo sini mga
opinyon para sa aton tagpadala sang sulat sa sining nga hapon. Mga opinyon nga makabulig para sa iya, kag sa pagpangabuhi niya, kag sa pagpangabuhi sang iya pagkaisa. Nga in short kung lang taon tamong ang niya nag-agaw sang iya boyfriend. Mula siling nila. Nag-agaw sang iya boyfriend kasi lingyagin seduce ang boyfriend niya mo tapos sila nga duwa ang nagdayunay. Bisan anhon ta pa na, di ba? Inday Janina karon lang balikan ko ikaw, na? Sa aton mga palangga mga tagpalamatiin yung mga opinion, pwede ninyo ma-type. Kag ipadala iya sa aton text hotline sa 0912-9350214. Again, 0912-9350214. Sa Facebook Live, pwede man kamo dire magka-comment. Makatag sa inyo sila mga opinion, go lang nang go. Pero balikay na ito ng aton sa letter sender sa sininga hapon. Yes, Janina, sa imo salamat kag mayong hapon sa liwan. Ang nahambal na. Kag sa ito nahibaluan, ang pagpatawad amo ang makahilway sang aton kaugalingon. Ang pagpatawad makahatag sang kamag-an sa aton dughan, kag makahatag sang kalinong sa aton paminsaron. Din ang mas manami, magpabilin ikaw sa amo sina nga sitwasyon. Sige pa paminsaron naton malawig na ang 7 years. Nga nakaligad sa kabuhi mo. Pinsaron mo sa malawig nga panahon nga paglukdo mo sinatanan nga ang kaakig sa imo dughan, ang kasakit sa imo dughan, ara paghihapon imo ginahuptan. Yes, ikaw mismo nagahambal nga gusto mo man magsunod sa ginahambal sang pamilya mo, gusto mo himuon ang pagpatawad, pero kabug-at gihapon para sa imo. Kabalo man ako, nga kabalo ikaw, tungod ikaw mismo ang naghambal. Nga nakahibalo ikaw sa imo kaugalingon kung anong husto. Mahapos para kay titawi ang maghambal sa pagsiling sa imo nga patawaron mo sila. Hugot sa balatyagon nga pagpatawad, hindi lamang sa pulong, kundi sa buhat. Yes, mahapos ang maghambal pero mabudlay himuon. Diba? Amo na siling balanaton sa mga amo sina nga mga bagay, sa mga kasakit, kalaing sang buot sa aton kaugalingon. Ang pinagkamaayo, yes, nagahambal ikaw sang pagpatawad. Gusto mo man sila patawaron, pero ang aton balatyagon, kag paminsaron kabudlay gid ipush. Kabudlay sina dulaon, amat-amat buligan naton. Kaya wala sa may makabulig sina sa aton, kundi kita man mismo sa aton kaugalingon. Una, yes, tanan nga mga hibubunot, tanan nga mga kalain sang buot, itugyan naton sa iya, sa mahal nga Dios. Kay ang aton pagtugyan sang tanan nga mga kalain sang buot, maghahatag sang kalinong sa aton balatyagon kag sa aton man pagkatao. Mabudlay man ina imuon subong, apang buliging kaugalingon mo nga maamat-amat ina. Diba? Importante ina kaayo. Gabi-gabi, kag kung pwede pa malang 24/7 himua ang pagpangayo sang guidance, ang pagpangayo sang kaisog sang buot, para nga makasiling ka, ginapatawad ko na sila sang hugot sa balatyagon ko. Ang makahatag sina sa imo, of course, siya nga ara sa ibabaw nga nagatamod sa aton, di ba? Inday Janina, opda ang pagpangamuyo nga mahatag mo ang kapatawaran sang bugos sa imo pagkaisa kag sa imo ex-boyfriend, para maangkon mo man ang kamag-an kag kalinong kag katawhay sa imo pagkatawo. Itugyan inatanan sa mahal nga Diyos, Lord, taga ikatapusan ang tanan nga ini. Ginaako ko nga ara pa ang kasakit, ginaako ko nga kabudlay para sa akon, pero ikaw lang gid ang makahimo sina. Kag hindi ina imposible, basta pagbuot mo para sa amon, sa akon kabuhi. Diba? Kaya sinambal na ni Tita Wayat 24/7, ara gina siya nga nagapamati,
kag handa sa pagbulig sa aton problema. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay agad sumusuko. Konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. At iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na tutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at himukin pa? Okay, alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Pila man ka mga mensay sa itong text hotline from 2624. Tita, good PM advice ko lang kay Janina. Forgive, kay for sure, more blessings gid ang maabot. Try to giyan kay Lord, kay hindi kagid mapaslawan. At 2624, madamo gid nga salamat. Mayong hapon, tita, kay Janina Inday. Kalimti ang amusina nga klase sa mga tao. May Diyos ang kalibutan, may maayo pa nga buwas damlag nga nagahulat sa imo. Ang tao nga nagapatawad, may padya gid siya kay God. Felicidad ni sa nga Shenda Farlu, 5687. Ma'am, salamat gid kag mayong hapon. Good PM, Tita Ware. Please greet sa Tingso kag Tenalion family. Greetings from Mariel Tingson of Iloilo. 72383 sa imo, madamo gid nga salamat. Tita Ware, yes. 8163 reject ko anay ha. Imo call ha. Yes, Tita Ware, ang ma-advise ko sa letter sender, move on na. Ang nahambal na, buligi imo kaogalingon, pangamuyo kagid kay God. 1432, madamo gid nga salamat. Kag yes, Tita We, Tita, para sa letter sender, nakahibi man ko kay abi ko, manghod ko ang nagpadala. Siling nyo, Tita We, nakahibi man ko, abi ko, manghod ko ang nagpadala. Janina, taga Binalbagan, manghod ko, galing nakapangasawa ko sa issue. John J, sa issue ko wayan, hindi 6527, ulo ang gid lang, ha?
Kulang gid lang ang story. Tawe, tamahambal ko lang sa iya, hindi sila para sa isa kag isa, may ara gid para sa iya, tawe. Ambal ni 1382, mga yuko text friend, tawe, girl lang, 30 to 35. Okay, sa gusto man makig-friend sa iya, area cellphone number 0907 659-1382. 0907 659-1382. Mayong hapon to, mahambal ko lang sa sender nga biskan ano pang himuon niya. Pero ara na kung ako ara na ina. Ganikon ako sa iya, kalimtan niya na lang kag mag-move on na siya. JR or Junior gali ni sang kabangkalan. 7703, madamo gid nga salamat. Good PM, Tito Will, magmahambal ko lang sa sender nga ang pagpatawad hapos ihambal. Pero matudtuod nga pagpatawad, maangkon lang, pinaagi kay Lord. Gani, dangup gid kay Lord. Greet ko lang dayon si Gigi, Gary, Nanay Bibi, kay Tatay Glenn, si Ronald, Glenda, kag si Dana Grace. Ang nagapag-greet, ang nag-greet si Dodoy Greg Tupas. Sang I'm sorry if I'm always out of sight. Si Greg Tupas sang Barangay Bakong, Bago City, 7051. May damo gid nga salamat. Okay, Tita We, para sa imo letter sender, taga i-chance imo self para nga mangin happy ka man. I-let go na lang sila sa imo life. Halina kay 1226. Yes, good afternoon, Tita We. Ma-advise ko lang sa iya, move on na lang siya kay may ara ginaiya sang para sa iya. Red Nini sang Barangay Pahanukoy. Salamat, gid. Tawe, permigi ko gapamati sang imo sign sa imo sign on to sign off kami sa Action Radio. Paki-greet na lang gali sa mga tao sa Buena Vista, Rizal. Ilabi na gid ang mga 4Ps. Ang atong sa mga 4Ps. Salamat gid sa inyo ha. Si Lilibeth London, sa senior citizen pagid, ilabi na gid kay Tatay Mintoy, nag-greet si Sweden Tondo. Pretty. God bless the 1434. Alias nyo na ay. Kita nyo ng mga anak ko nga ini, no? O sige, dugangan lang na karni, Tita We. Ang aton sini mga reactions sa aton text hotline. Alas 2:39, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anaya Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton lawas ay kinahanglan gina naton adlaw nga tanan. Para sa aton immune system kinahanglan ikaw mapagsik resistensya kag mabaskog adlaw-adlaw pagbugtaw mo gid sa agad Dr. Pinoy Squalene Capsule gilayon. Pero sa nasiling na ni Tita Wilma, kung ikaw may problema ka sa imo lawas, kung may ginabatsyag ikaw, kung ano man ang imo masakit, kinahanglan mo lang nga ma-wash out ang tanan nga mga toxins sa lawas mo nga makahalit nga makahatag sa imo dugang nga ginabatsyag. Kinahanglan adlaw-adlaw gyan. 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa imo man pala magkutanon sa aton produkto kag sa imo ginabatsyag, aton Dr. Pinoy hotline 441-1299. Kag nahamtay Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopos, Mandalagan. Mabakalini sa mga butika malapit sa inyo tag sa kalugar. Available man sa tanan nga Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Relax lang, balik si Tita We para sa itong tag sa ka-horoscope pagkatapos ang mga ini. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himog sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus.
Plus Coffee Mix. Ang sarap! Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Supplement 2-in-1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobleng sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2-in-1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Supplement 2-in-1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobleng sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2-in-1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Coco Martin po, walang tatalo sa galing ng Pilipino. Ang emperador, ating tagumpay. Ang galing ng Pilipino, iwagayway. Ibang klase ang talino. Dapat ay walang kapantay sa sipag mo tiyaga. Umaangat buong bansa. Ito ang ating tagumpay. Emperador, ating tagumpay. Drink responsibly. May TC, ang alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa tanan nga infections, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Para sa marami kombinasyon, mag-inom sang May TC, kag Santon Plus Herbal Capsule. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Di ba mga besh? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtub-anom naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Pila ka mga healthy informations nga dapat tahimuon amo ang paghatag relaxation sa aton lawas gikan sa bilog nadlaw naton na pagpangabudlay. Pero paano kung gapalang alay ang tiil kag batiis mo kag hindi ka makatulog? Amo ini ang problema sa Tony Sonia Posadas. 53 years old sang Purok Sumil 2, siyudad sang Bacolod. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule. Karon ari siya sa resulta. Sang wala pa ko nagatumar sang Shane ako na batyagan ang ako sa pangapoy, di sa akong lawas. Kag hindi ko katulog mayo para nakita akong kalawasan. Sa pagtumar ko sang Shane Capsule, kanamit akong mamatyak naganagan ako lawas sa pagsik so sa ubrahan nay do nami gid sa ubrahan nay wala akong pinakapoy so nagapasalamat ako sa Shane Herbal Capsule. Ang Shane Hair Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Likawan nga magbutang o kon magtukod sang billboard, antena, poste o kon iban pang streamer sa sulod sang right-of-way sa linya. Ang right-of-way isa ka lugar nga gintalana para sa linya sang kuryente sang NGCP. Pahanungdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP Visayas. Ginadumilian ang pag-utod sang puno sang kahoy malapit sa linya. Magpakigangot sa malapit nga talatapan sang NGCP sa inyong nga lugar bangod libre ang pag-utod sang puno. Mahimo tunaan sang masaming nga brownout sa tion nga magsablay ang linya sang kuryente sa puno sang kahoy. Pahanungdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP Visayas. B-Propolis, isa ka antibiotic nga himo sa natural nga ingrediente. Ginatawag man nga Russian penicillin. Sa isa ka pagtuon sa American Journal of Biochemistry and Biotechnology, ang propolis epektibo sa magpatay sa may cancer cells nga nagatubo sa lawas ng tao. Base sa pagtuon nagapakita nga sa sulod sa 24 oras, ang B-Propolis makapatay sa 13% sa may cancer cells sa lawas ng tao. Produkto sang High Desert International. Mabakal sa mga butika malapit sa intag sa mga lugar kag ginadistribute sa Jix Marketing sa Burgos Locsin Street, siyudad sa Bacolod, sa kilid lang sang Regional Hospital. May telepono 4346439 kag cellphone number 0939-916-4102. P. Propolis.
Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso. Para mag-audition, maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City, bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Isitihada, ginahapo ako, intagaan ko nga mag-inom sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule Anti. Talagsa na lang ko ginahapo. Salamat gid sa Dr. Alfred. This news by Ating Tagumpay, a new Emperador Anthem, sung by Coco Martin for the Global Filipino. Drink responsibly. Balita ginadulong sa inyo sang RightMed. Para sa vitamins at ibang gamot for kids, always ask, may RightMed ba nito? RightMed for Kids. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Sa nagasaulog sa ilang adlawan karon nga adlaw. September 17, 2018. Happy birthday. Sa isa namon diri kaupod sa drama department kay Inso. Si Inso na siya, no? Inso. Kay Lorenzo Amago. Happy birthday, Insoy. Wish lang namon na sige lang yapon ang pagpahalipay sa amon sa imong mga jokes. Kay good health, of course. Amon nan wish sa imo and more years to come and more blessings. Sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sa ila kadlawon karon nga adlaw, happy birthday. How old are you na kuno so? Hindi huben pa na si Insoy. Happy birthday sa imo. Halin sa tanan nga mga drama talents kag halin man sa tanan nga staff sang Action Radio Bacolod. Sa bugos gid nga pamilya sang Action Radio. Forgive and forget. Forgive and forget. At sana'y huwag tayong muling magkagalit. Kapag ang tampuhan nabayaan mabukasan. Okay, Janina? Amo na sang batyagon mo, but do pray, my dear. Okay, may pa ko din nakita halin kay 9914 sila yan tita, we always trust in God lang para sa sender Iyawan boys, sang Isabela, sa imo salamat gid kag maayong hapon lang da. Mami ari man happy birthday Insoy, God bless. Tita good PM Permigi ko kapamati sa imo program 2624. Salamat gid. Okay, action we baga pamati lang ko sa program mo tamiya ko akon palangga Inday Violeta Pescadero, Hasmin Galagate, Gapamopor Gapamo po, biko apelido pa. Gapamo po, siya gali rambutan. Dira sa may Silay City, ha? 2753, Tabog, Manila, Tuyo ba? Okay, tanalipat na lang ko sa akong request sa advice ko kay Janina kay pwede lumayo ka man sa akin. Kaya na si dito time kay nga ma-horoscope na kita. Karon maugtas naman ang iban kung hindi natin mabasa ang ilang sininga zodiac sign.
Okay. Sa itong sa ni horoscope para karon nga adlaw. Lunes, Setyembre, 17 tuig 2018 sa mga Virgo. Ini mga natao bala Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Abaw sa mga Virgo niyan, malipayo ng adlaw mo subong Lunes, kag wala rason nga makahimo ikaw sang kapalpakan. Matawhay ang pamatyagan mo kag tungod man dira. Ang tambak mo nga trabaho, damo-damo mo nga trabaho, matapos mo. May panahon ka man sa paglingaw-lingaw. Kagabi mo posible, makitaan mo karon nga lang imo soulmate o kana imo twin flames sa mga singles. Mas wati mo nga numero Virgo, 8, 23, 28, kag 39, lucky color gray. Sa mga Libre naman, Setyembre 24 to Oktubre 23. Yes, Libre, hindi ka magsalig sa nabatsyagan mo tungod mahuyang ka subong nga adlaw. Low level ang imo ESP, kung imo extrasensory perception. Kung ano man ang ginapamensar mo, likawin nga himuon, kay wala ka ginsang makuha dira nga kaayuhan. Kung ano man ang nabatsyagan mo, kung ano man ang panagupnop mo, nagsala ka. Ahay, Libra, maswerte mo nga numero 15, 24, 39, kag 42. Lucky color, red. Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. May reward ikaw nga mabaton karon nga adlaw, Scorpio, tungod sang maayo mo nga hinimuan. Let's say kung may tensyon nga magtuhaw sa sulod sa inyo puluyan, o kung sa imo man ginatrabahuan, hindi ka na lang niya mag-comment para nga hindi na magatungan ang issue kag hindi na maglala pa. Okay, gets mo, Scorpio? Matahaw ang tensyon pagligad isang pila ka oras. Maswerte mo nga numero 11, 23, 29, kag 38. Avocado green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Siguraduhon mo lang Sagittarian nga ang imo ginabutang sa ibabaw lang mesa, kag ang inyo mga ginakaw naghalin iya sa matinlo kag dungganon nga paagi. Tungod nga kaluluoy lang gid ang pamilya mo nga maulamid sa indi maayo mo nga hinimuan. Tubtob may panahon, magbag-o ka. Baguha ang tanan. Maswerte mo nga numero 5, 10, 29, kag 33. Lucky color brown. Dada kay Ruming kag kay Jerome Dinoy. Sa Bangga Christian, maayong hapon. Kag syempre dada man sa kay Nanay Patring Villanueva. Kag sa pamilya Avener, kay Pari Junior dira sa inyo kanday Alex. Dira sa may shop, mayong hapon lang kag sa mga nagalingaw-lingaw dos babaw lamisa. Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Abi mo balik Capricornian, kung hindi mo mapakigbatuan ang katamad nga nabatsyagan mo, tandaan mo Lunes, bala subong. Wala kagidsang mahimo nga trabaho. Kay nga mabatsyagan mo subong nga adlaw, ay kabudlay ihulag, katamad ang nabatsyagan mo. Gani magpakaisog ka, pakigbatuan mo ang mga ina, tungod nga kanugon lang gid sang imo pagkakitawan. Maswerte mo nga numero 2, Jesse 8, 23, kag 41. Lucky color, maroon. Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. May damo naman ang nahisa sa imo tungod sa imo kaayo kag sa imo pagkahuwaran. Aquarian, gani bisan ano nga kaayong imo himuon, may ara ginaiya gihapon nga do hindi kontento. Akigiyaga ina sila gihapon siya or sila man sa imo ina tungod sa ginatawag bala naton jealous o kon kahisa. Hindi ka magsalig sa bisan kay sino karon nga daw magluwas lang gid sa kaugalingon mo. Maswerte mo nga numero 18, 25, 39 kag 43. Lucky color blue. Relax lang. Balik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi nagit kuya kahambal ya. May bukol nga nagtubo sa imuliog. Ang thyroid ko naghubag lawig, sobra tunga sa tuig ro. So wala gid sang tingog nga nagigwa every time maghambal ka. Kaya mo to gani nagkat ko diri sa Life Extension. Amo to nga ulian akong tingog. Life Extension, Vitamin D3. Okay, 2 times a day ka magamit sa isa kadlaw. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libre nga medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City.
Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Ang sakit sa ulo, hila na. Sakit sang lawas. Kagbugha, pahinayon ka. Bayain na ang daan nga naandan. Magbag-o na. Fast forward na sa kasulhay. Mag-Rexidol Forte. Paskog ang banat sa apat. Sa sulod sang 12 minutos lang. Ganit dasig balik halin sa masakit. Dasig balik ang kadasig mo. Rexidol Forte. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol and caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Ang galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang pahit-pahit, tubig at pahinga. O diyan sa sipon, itigil yan. Virus defense action from Neosep, tulong panlaban. Sipon, itigil, virus defense action, mag-Neosep. Neosep helps protect your respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neosep is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neosep. Talong proteksyon sa hawa, kompletong ginhawa. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Senthon Plus Herbal Soap. Ang Senthon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Senthon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Senthon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:58. Padayon si Tito Wilma. Pero kinahanglan preparar nyo da dugay-dugay nga aton sinipag pangapikapi. Kaya ako tiyari lugay-lugay na lang ni dugay-dugay yo. Mayroon ako din sa tupad ko sa isa katasa iyasang mainit nga tubig para sa aton coffee break dugay-dugay. Padayuno na ni tawe iyang aton sini pagbasa sang inyo horoscope sang aton zodiac sign. Di na kita ayong tawe Pisces na kita. Sa mga Piscean, Pebrero 19 tubtob Marso 20. I can remember. Kung maayo kag matinlo ang imo katuyuan Pisces, padayuna tungod maayo ang mangin bunga sina. Pero kung hindi, kung malain gani kag hindi tawhanon ang imo katuyuan, hindi pagbuhata, kay sigurado sa uli hinulsulan mo ina. Dulaa ang malain, kag buhata ang maayo. Maswerte mo gan numero 10, 24, 31, kag 40, lucky color apricot. Yes, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Puwerte ang pag-inggit, puwerte ang imong karisma karon nga adlaw. Gani, kung hagaron mo sila, hindi gid sila makapamalibad sa imo. Ha? Kaya isang pagid para hindi ka mapahamak, hindi tanan nga ginasuwestyon sa imo, hindi tanan nga ginasugo sa imo, ipahimo sa imo kung ano man nga bagay. Paminsaron mo gid anay antes mo himuon, ha? Maswerte mo nga numero, just sa 25, 36, kag 38, lucky color canary red. Dali lang gid. Imponto stress ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, nga ito na pagpangapi-kapi. Ari ng ako niya sa katasa sa Santon Plus Coffee Mix ang inyo iya, no? Ang Santon pagpangapi, syempre, isa kasasyo sa Santon Plus Coffee Mix nga kafe nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. Kafe nga himo sa soya Santon kag balunggay. Nga makasiling ka nga may kapi ka na may bulong ka pa, so manamit iya higup-higupon samtang ikaw dira ang nagasulusugilanon sa sining nga kahaponanon. Sa imo dira nga mga kaabiyanan kag kon kamo man nagalingaw-lingaw o kon ikaw dira nagapahunay-hunay. Mainit gid man tawe Pero may namit, di ba? May namit iya ang mainit nga kafe. Gani ikaw, go na. Kag kung sa nasiling na nato, nagaproblema, ikaw yes ang imo pagpangaping, gasulab, sulok-sulok ko tawe. Nagapalpitate ko tawe, gasaka acid ko. I-try mo ang Zantone, ay atong Zantone Plus Coffee Mix. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo palibot. Kag sa mga tsindahan man malapit sa inyo tag sa kalugar. But when we go out dating na, kulay ng polo niya'y pula. Berde ba ang sapat? Padayuno nato na nabili naton nga mga zodiac sign para sa inyo sa sining nga hapon. Di na tatatawe sa Taurus na kita. Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, kung pasugtan mo lang nga kagamusang pa inyo sinirelasyon sang imo boyfriend o girlfriend, kag daw wala yasang kalinungan, tubtob timprano pa taurian tapos ang inyo relasyon. Pero sa mga mag-asawa naman, kinanglan isettle ina. Na? Mas maayo iya sa mga naganubyahanay nga mas timprano klaruho na nga danang tanan antes manginuli ang tanan kag hinulsulan. Di ba? Kinanglan hibaluon yung gid kung bala bagay ka mga duwa, kung bala compatible ka mga duwa, bala may makapaumod, bala may wala, o kung hindi ka makapaumod, na importante na Taurus. Maswerte mo nga numero 3, 10, 26 kag 37. Jade green is your lucky color. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Bisan sino sa aton iya wala sang isa nga nagasiling wala nagahandom sang kaayuhan, pero ang plano sa karon dapat ipaiway mo anay. Kung ang plano mo natun-an mo na repaso haliwat para makasiguro ka sang kaayuhan. Maswerte mo nga numero 6, Jessie 8, 22 kag 34, lucky color ruby red. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Hindi ka magkatingala sa ginhimo sa imo. Kay nga ina nagapakita sa imo sang imo man ginahimo sa iban. Ang natabo amo nang ginatawag naton nga law of karma. Kag nagabayad ka lang sa hindi maayo o kung maayo nga ginahimo mo. Maswerte mo nga numero 5, 22, 36 kag 39. Lucky color aquamarine, Leo, imo lucky color aquamarine. Nabatian nato nga itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Antes man si Tita Wilma magpala mga tol sa ni quote of the day na gasiling, rather fail with honor than succeed by fraud. Madamo nga salamat sa inyo mga palanggan itong mga tagpalamati. Kag madamo man nga salamat sa akon sa ni partner sa technical control, Action Henry Espolgan.
Sa ngalan man sa amon Station Manager Action on di mala magbanwa, kag sa amon Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma nagapasalamat kag saliwat maayong hapon, standby sa may tahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Tub-tub naman liwat buwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This portion is brought to you by Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Ang ini nga balita dala sa inyo sa Milo. Energy to build champions. This is brought to you by McDonald's. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapa-actionan ko si Teresita Bangkerego Infante. Kung din man ikaw nga bahin si karon, mahimo contact ikaw sa cellphone number 0906-657-1890. Ako gali si Eileen Infante, bata ni Turing Bangkerego Infante, kag ari subong sa Bacolod. Kung sino man ang nakabati kag nakakilala kay Teresita Bangkerego Infante, palihog lang pahibalo. Madamo gid nga salamat ang nagapa-aksyon, Eileen Infante. Ipa-action mo! Malugo Tera, kalaing sang pamatsyag ko tungod sa migraine. Sang nakainom na ako sang Dr. Alfred Pure Mangustin, nakahatagid sa akong sing kaayo. Madamo nga salamat sa Dr. Alfred. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santon soy milk kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang non-insulin dependent diabetes amo ang pinakakilala nga diabetes kang nagakatabo lamang kung ang insulin sa lawas wala nagatrabaho sing maayo. Amo ini ang problema sadto ni Tatay Carlos Ojalde, 69 years old, sang Purok Mapalaron, Barangay 30, Siyudad sang Bacolod. Ang blood sugar yan nagsaka gid hasta 400. Nagtumar sang Shane Her Plus Capsule 3 ka bes matag adlaw. Dako gid ang pasalamat siya sa resulta. Ang blood sugar ko 400. Kung taas ang blood sugar, naglingin ulo ko. Kung taas ang imo sugar, gaplang dulo mamila, imo panulo. Pagdason daw sa matumbak ka. Nakabati ko sa radyo nga ang siyen, nagapanubo sang blood sugar. Nag-take ako sina, maayo-ayo ang ako na pamatyag. Nakabulig sa akon sang tumar ako sang siyen. Ang Shane Her Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng limoya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Ano ka? Nga baka ang panglakat mo? Ambot nung tiba na. Bagulan ng ginabatyag ko. Amo malanggali na? Kasimple sila. Banyo si balas ang Panyawan Liniment Oil. Panyawan Liniment Oil? Oo. Bangod ang Panyawan Liniment Oil, may mga sangkap sang nagkalain-laing nga tanong nga herbal. Maayo man ini sa palamanol, katol-katol sa panit, sakit sa tiyan, rayuma, kag arthritis. Pwede man nga mosquito repellent. Madasig ang epekto. No? Lakatak mo. Oh, di ka magadto. Mabakal ko sa Panyawan Liniment Oil para ibanyo sa ginabatyag
sa tiyag ko. Panyawan Liniment Oil. Madasig ang epekto. Mabakal sa mga RX Drugstore, Mims Pharmacy, kag Caro Pharmacy. Himo sang Skid Mark. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamo gid nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 3:13. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Time check is brought to you by Clara Olay Carbonara. Clara Olay Carbonara naman. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw, tubtub sa katubtuban. Dungan sa pagtugas ang Diyos ang kalibutan. Ang hardin sang Eden ginpahamtang na